Sa Bombo Hanay sa Udto Dri sa DUFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantila ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Mayo 19 tuig 2022. Sa mga kabombo live nga malantaw ang Bombo Hanay sa Udto sa Facebook page sang Bombo Radyo Iloilo subungman sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Sa mga kabombuta mga updated sa madalakuan kang mga nagapauna karon nga mga balita sa paglagon sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Live man nga mabatian sa imong cellphone pinagi sa pag-download sa Bombo mobile app. Sa gihapon ini ang imo alangan nimo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon yari madalakuan kag mga nagapauna nga mga balita. Dugang nga complaint kay presumptive President BBM ginfile sa Supreme Court. Ining ginapadeklarar balang void ab initio. Di mga bangka nga void ab initio. No, but silingon na void or may ara sang or hindi dapat or sala from the very beginning sa iya sininga kandidatura. Kung madumduman sa nakaligad sining adlaw, may mga grupo nga nag-file sining nasambitan karon iyang complaint or pangayo sa temporary restraining order para iyang padayuno ng pag-canvas sa mga natipon nga boto ni presumptive President Bongbong Marcos. May isa na naman iya ka grupo nga nag-file sa kasubong sining petisyon. Ano ang significance ni? May epekto bala ini sa kay presumptive President Bongbong Marcos? Sa piha kamay na Panwa Public Safety Transportation and Management Office, ginpangdakop ang mga naga-overspeeding kag may magkahod nga tambutso. Ini kampahin sa nga istrikto na nga pag-implementar sa mga traffic law dira iya sa may diversion na area nga kabahin sa traffic discipline na zone. Sa piha kabahin na Panwa, IPPO wala sa deputized nga traffic investigator sang LTO. Ano ang ila sininga himuon bay? Dugang pa nga mga balita, kalabanan nga drug lord, drug addict kag drug pusher, Katoliko. Ini ang pahayag ni Pacquiao ni Pastor Apollo C. Kibuloy. Kagagin panugyanan iya ang mga leader sang simbahan nga tudloan kuno ang mga tumuluo nga hindi iya maghimo sang krimen sa sulod sang simbahan mismo. Dugang pa nga mga balita. Police reports 38 anyos nga lalaki aksidente nga natiruhan ang live-in partner sa distrito sang Haro, patay. Pamilya nagapati nga hindi aksidente kundi hungod ang pagaluthang sa ila sining himata. Samtang kagina sang kagahon may nagluntad iyang isa ka hold up incident sa may distrito man sang Haro. Duay pa gani iya ka siguro ka panghimuta mga pulis sa may distrito sang Haro. May call up naman kay sundanay lang nimo. Sundanay lang ni Saton sino makabombo ining insidente. Tikaron ang Haro PNP may ginatutukan na nga person of interest sa nag-hold up sa isa ka convenience store dira sa may barangay MV Hetchanova sa distrito iya sang Haro. 7-Eleven dabla pasulod sa Grand Plains Subdivision. Amo nang hihold up kagay na ang diskarte niya bakal sa guro itlog. Pagbakal niya itlog, paghatag niya sa cashier sang itlog dito nagtaya ini siya sang dala niya nga armas sa lutang. Dugang pagginikaron nga mga impormasyon sa aton sining pagpangalagad ang suspitsado at large kag nagpalagyo padulong niya sa area sang Buntatala, padulong na sa may Banwa sang Legares. Ang detalye sini balikan ta sa baray nga pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto pagkatapos sang Bombo Network News.
Mga dapat himo na gud malikawan ang sunog sa balay. Regular nga usisaon ang mga electric wiring sa balay. Isli ang may mga samad nga sakit. Likawing electric overloading. Dapat may nakadesignar nga separado nga outlet para sa dalaggo nga mga appliances. Kaangay sang air conditioners kag refrigerator. Siguraduha nga hindi malabot kag hindi makitaan sang kabataan ang ginabutangan sang posporo kag lighter. Bantayigid ang imo ginaluto nga pagkaon. Ang ginapabayan nga linuto amo ay katatlo nga rason sang sunog nga nagaluntad sa sulod sang balay. Kung ikaw ang may kadtuan, siguraduha nga may magabulos sa imo sa pagbantay o kung hindi gani, patya ang stove. Usisaon ang inyong kusina antes ka mo magtulog. Siguraduha man nga napatay ang liquefied petroleum gas o kung LPG. Maghanda gid sang fire extinguisher bangod ang kusina, ang pinakaposible nga lugar nga mahimo umpisahan sang sunog. Ihanda ang fire escape plan nga nagalakip sang escape routes kag meeting places. Siguraduha nga nadiskusyonan na ini sang bilog nga pamilya agud mahibaluan nila ang dapat himuon sa tion sang emerhensya. Pahanumdom halin sa Bombo Radio. Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Huwebes, ika-19 sa Mayo, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, si Senator-elect Francis Chis Escudero ikinokonsidera raw ang Senate presidency. Ayon po yan sa itong Senator-elect din na si Raffy Tulfo. Ang Senado kinontra naman ang pananaw ng ilang mambabatas na tatagal pa ang canvassing sa presidential at vice presidential. Ang Department of Health hinimok naman ang mga LGUs at laboratorio na gumamit daw ng RT-PCR test para sa COVID-19 testing dahil pa rin sa na-detect na kaso ng Omicron subvariant dito sa Pilipinas. Ang Malacanang naman hinikayat din ng mga bagong proklamang bagong senador na magkaisang ibangon muli ng mabilis ang ekonomiya ng bansa. At sa international news naman, ang sundalo ng Russia umaming guilty sa pagpatay sa 62 anyos na sibilyan sa unang war crimes trials sa Kiev. At sa atin pong sports, balitang Golden State Warriors tinambakan ng Dallas Mavericks para makuha ang Game 1 sa NBA Western Conference Finals. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald Biulep, at ngayon sa retalya ng ating mga balita. Ibinahagi po ni Senator-elect Raffy Tulfo na ikinokonsidera umano ni Senator Francis Chis Escudero ang Senate presidency. Ayon kay Tulfo, tinawagan niya si Escudero para tanungin kung may balak itong tumakbo para sa mataas na posisyon sa Senado. Anya, pinag-iisipan pa po ni Senator Escudero itong naturang usapin. Isiniwalat din ni Tulfo na nakatanggap na rin siya ng tawag mula sa iba pang mga senador na nagsabi sa kanya ng kanilang mga programa sakaling sila ay mahalal na Senate President, subalit wala naman anyang nagkumbinsi sa kanya na suportahan sila. Ayon kay Tulfo, ilan sa mga tumatawag sa kanya ay sina Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, gayon din si Senator Cynthia Villar at Senator Amy Marcos na napaulat na ikinokonsidera ang posisyon bilang Senate President pro tempore. Sa ngayon, wala pang desisyon si Tulfo kung sino ang kanyang susuportahan na magiging susunod na Senate President, subalit sa kanyang ikinokonsidera daw itong pagpili sa katangian ng senador. Samantala, itutuloy pa rin daw ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV ang kanilang pagbibilang kapag dumating na mga Overseas Voting Election Returns o ER kahit huling araw na nila sa kanilang command center sa may University of Santo Tomas bukas. Sinabi ni Attorney Van de la Cruz, ang siyang tagapagsalita ng poll watchdog, na asahan daw kasing dadating na ang kopya ng ER mula sa ibayong dagat. Mayroon
Mayroon din umano silang natanggap na komunikasyon sa Commission on Elections na handa na ang kopya ng mga election returns mula sa ibang bansa. Base kasi sa huling ulat ay wala pa raw nakakarating sa command center ng PPCRV ng mga election returns. Base naman sa poll watchdog, nakapagtala na ang mga ito ng halos 82,000 na election returns mula po yan sa kabuang 107,785 na mga presinto sa buong bansa. Nakapag-encode na rin daw sila ng halos 60,000 na election returns at mahigit 59,000 naman ang nagmatch o tumugma at 327 naman po para pa yan sa revalidation. Kung maalala nga, ang PPCRV ay nagsasagawa ng unofficial at parallel count para sa mga boto ng mga kandidato para sa national level. Samantala, mayroon pong pahayag ang Senado dito pa rin sa panawagan nga ng ilan na ipatigil itong canvassing sa presidential at vice presidential race. At may report si Bombo Dennis Sabito. May ilang mambabatas na, Bombo Gerald, Bombo Ever, ang nagpahayag ng kanilang pangamba kaugnay doon sa posibleng maging delay dito sa presidential at vice presidential canvassing. Bunsod na rin ng petisyon na nakahain ngayon at nakabinbin pa dyan sa kataas-taasang hukuman. Ang naging pahayag nga kasi nitong si Deputy Speaker Rufus Rodriguez ay dun sa posibilidad na magkaroon ng delay sa canvassing at ibig sabihin magkakaroon din ng delay sa magiging proklamasyon ng susunod na presidente at vice presidente dahil dun sa initial na mga delay na maaaring mangyari doon sa process ng canvassing sa paniguyan ng Kamara. Pero ayon naman dito kay Senate President Vicente Tito Soto III, walang magiging problema sapagkat kung susundin lamang yung mga proseso na dati naman nilang ginagawa ay walang mangyayaring pagkaantala. At wala rin daw conflict sa kanyang panig kahit siya ay tumakbo bilang vice presidente nitong nakalipas na eleksyon dahil nauna na siyang nag-concede sa vice presidential race dahil alam niya na mas malaki na ang lamang na nakuha ng kanyang mga katunggali doon pa rin sa naturang nagdaang halalan. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Senate President Vicente Tito Soto III. Upon receipt of the certificates of canvass, the President of the Senate shall, not later than 30 days, open all the certificates in the presence of the Senate and the House of Representatives in joint public session. And the Congress shall canvass the votes and proclaim the winners for the presidency and the vice presidency. Yan ang tinig ni Senate President Vicente Tito Soto III kung saan sinasabi niya na kung gagampanan lang ng maayos at hindi magpapaapekto yung mga senador at kongresista doon sa mga impluensya lalo na ng mga petisyon hanggat wala raw court order. Hindi naman dapat na tumigil ang panig ng mga mambabatas doon sa kanilang mandato na gawin ang canvassing process sa panig man yan ng Kamara o ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Bombo Gerald? So tuloy-tuloy yung pagbibilang lang dito ng Senado at Kongreso sa presidential at vice presidential race, Bombo Dennis, hanggang walang ibinibigay or walang utos yung korte na ipatigil, Bombo Dennis. Gano'n na nga. Kung walang TRO, walang titigil na proseso at walang status quo ante-order, eh wala ring ibabalik doon sa status na dati na kung anong sitwasyon dahil kung ano lamang yung direktiba ng korte na nakakasakop dito, Bombo Gerald. In this case, ay Korte Suprema ang maaari lamang mag-utos doon sa naturang dalawang kapulungan ng Kongreso para gampanan yung kanilang trabaho. Sakaling walang maipalabas itong Korte Suprema kaagad na decision regarding dito sa mga petition na yan, Bombo Dennis, so kapag naabot yung oras or petsa ng proclamation, magpoproklama pa rin sila, Bombo Dennis, walang epekto yung mga petition na inihain doon sa Korte Suprema, Bombo Dennis. Actually, ang sinasabi ni Senate President Tito Soto, kung mapoproseso na nila yung angkop na bilang, Bombo Gerald, at wala nang magiging epekto kahit yung hindi pa pumapasok ng mga data, eh maaari naman silang magproklama alinsunod dun sa mga patakaran na umiiral at yung ipinagkalob sa kanilang kapangyarihan na magdeklara kung sino nga yung nanalong presidente at vice presidente alinsunod doon sa figures na kanilang hawak. Yan ay inaasahan daw sa lalong madaling panahon, hindi na aabutin pa yan doon sa 30 ng Hunyo na pinangangambahan nga ng ilan. Okay, Bombo Dennis.
Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, nagtalaga si Pangulong Rodrigo Duterte ng 2 Associate Justices na ng Court of Appeals or itong CA. Sinabi ni Acting Presidential Spokesperson Martin Andanara na itong 2 appointees ay sina Associate Justices John Surbito Lee at Eleuterio Larisma Batana. Tiwala naman daw ang Malacanang na magiging patas at impartial ang 2 bagong mahistrado. Si Lee ay pinalitan niya itong si Associate Justice Dorothy Gonzaga habang si Bata naman ang magte-take over sa bakanteng pwesto ni Associate Justice Jafar Di Maampao. Samantala, ibinabala ng isang opisyal ng Health Department o itong Department of Health na posibleng magkaroon ng panibagong surge ng COVID-19 sakaling may bagong immune-escaping variant na makakapasok sa Pilipinas. Ito ay kasunod na rin ng na-detect na 17 kaso ng Omicron sa variant na BA.2.12.1. Ayon kay Department of Health Epidemiology Bureau Chief Dr. Aletea de Guzman, maaaring magdulot ng surge kung may papasok na bagong variant of concern na mas nakakabahala at kaya nga mapababa raw itong epekto ng bakuna. Paliwanag ni Dr. de Guzman na sa oras na bumaba ang immunity mula sa full vaccination of boosters, ito ang magiging dahilan ng posibleng pagtaas ng bilang ng mga kaso at ma-admit sa mga ospital. Ayon pa sa doktora na sa 20% hanggang sa 27% na mas nakakahawa at immune-escaping ang nasabing Omicron sub-variant. Dumako pa tayo sa mga karagdagang balita. Ang pagbaklas naman sa mga campaign paraphernalia sa National Capital Region, target na tapusin niya ng MMDA sa loob ngayong linggong ito. At kaugnay niyan, may pagbabalita si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Ever, Bombo Gerald, tinatarget nga ngayon ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na baklasin na ang mga campaign posters na nakapaskil pa rin sa buong Metro Manila sa pagkatapos ng linggong ito. Sa datos ng kagawaran sa kasalukuyan ay nasa kabuuang 470 tons na ng mga campaign paraphernalia ang nakolekta nila na mula pa noong Mayo 9. Samantala, bagamat wala nang nakita pang nakapaskil na mga election materials ang DILG sa ilan sa kanilang mga binisitang lugar, ay patuloy na nananawagan si DILG Undersecretary Epi Maco Delsing III sa publiko na agad na iulat sa kagawaran sakaling may mamataan pa rin na mga nakapaskil na mga ganito dahil matagal na anyang natapos ang deadline ng itinakda ng DILG sa mga LGU upang baklasin ang mga nasabing campaign materials. Ayon kay Epi Maco, pagpapaliwanagin ng DILG ang mga LGU na bigong makasunod dito at saka nito pagdidesisyonan. Yes, Bombo Mars. Yes, Bombo Gerald. Okay, go ahead. Kagaya nga na nabanggit ko kanina, ayon na kay Epimaco, pagpapaliwanagin ng DILG ng mga LGU na bigong makasunod sa nasabing direktiba na tanggalin na yung mga campaign materials at saka nila pagdesisyonan kung ano yung mga susunod na hakbang na kanilang isasagawa. Depende kung magiging katanggap-tanggap ba yung explanation ng mga nasabing LGU. Kaugnay niya na Bombo, Gerald, Bombo Ever, pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni DILG Undersecretary Epi Maco Delsing III. Actually, lumampas na po ang deadline na sinet ni Secretary Anyo, no? Pero kung may report po sila sa amin, pakisabi na lamang po. Ako naman, nag-ikot rin ako kahapon at nung isang araw, nung linggo, no? Nakita ko karamihan ng mga area, wala na ho ako nakikitang mga campaign materials. Pero kung ang ating kababayan, meron pa hong area na hindi pa po natatanggal ng inyong lokal na gobyerno itong mga campaign materials, pasabi na lang po at papupuntahan po namin. Well, ang mangyayari lang po dyan, kung meron tong lugar sa isang lokal na gobyerno na hindi natanggal at hindi na meet yung deadline na paglilinis, padadalhan lang naman ho natin sila ng notice para magpaliwanag lang
baka mamaya katanggap-tanggap naman kasi baka loob-looban talaga yung mga campaign materials hindi nakita ng kanilang mga tagapaglinis. We will not be very strict about that issue. Importante po, substantially matanggal na at kung hindi pa natatanggal, nasabi po sa local na gobyerno, kailangan lang umaksyon kaagad ang mga local officials para linisin ito. Yan ang tinig ni DILG Undersecretary Epi Maco del Sing III. At magugunita nga Bombo Geraldo, Bombo Ever, nauna rito ay nanawagan na yung Commission on Elections, particular na si Commissioner Ray Bulay, sa lahat ng mga kumandidato na tulungan yung mga local government units, pati na rin yung MMDA, sa paglilinis itong mga nakapaskil na campaign paraphernalia na ginamit noong panahon ng eleksyon. At live mula dito sa lungsod. Baba Mars? Yes, Bombo. May roon na bang tugon dito ang DILG sapagkat minsan sa ating paglilibot sa mga street, sa mga lansangan dito sa National Capital Region, dito sa Makati City, may nakapaskil pa dyan. Meron akong nakita dyan, 2019 pa na mga campaign posters sa Bombo Mars. Actually, Bombo Geraldo, ang sinasabi nga nila, kasi yung mga binisit na ng lugar, sabi nila wala na daw silang nakita pa na mga nakapaskil na campaign paraphernalia, pero iilan lang kasing lugar yon. Kaya nananawagan sila sa publiko ngayon na kung sakali na kung mayroon pa sila makita na mga nakapaskil pa rin, kagaya nga na nabanggit mo na lumang-luma na mga campaign paraphernalia, ay agad na idulog o agad na iulat sa kanila nang sa ganun magawa nila ito ng aksyon, papadala nila ng notice para mag-explain yung mga LGU para malaman nila yung dahilan kung bakit nga ba hindi agad natanggal itong mga nasabing paraphernalia. At ang kahalagahan kasi dyan, Bombo Gerald, ay agad na malinis ito dahil nga itong mga paraphernalia, since hindi na sila ginagamit, ay nagiging karat na sila na nagiging dahilan ng pagiging polluted ng kapaligiran natin, Bombo Gerald. Okay, maraming salamat, Bombo Mars. Live mula dito sa bahagi ng lungsod ng Maynila, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas sa Basta Radio. Bombo! Abangan mamaya itong Malacanang, hinikayat daw itong mga bagong proklamang senador na magkaisang ibangon ng mabilis itong ekonomiya po ng bansa. At sa ating international news, yung sundalo ng Russia umaming guilty sa pagpatay sa 62 years old na sibilyan sa unang war crime trial doon sa Kiev. At sa atin pong sports, balita itong Golden State Warriors tinambakan ang Dallas Mavericks para makuha ang Game 1 sa NBA Western Conference Finals. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa mga motorista at sa mga commuters, makinig po dahil asahan na raw itong mas mabigat na daloy na trapiko dito sa National Capital Region kapag bumalik na itong face-to-face classes. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority or MMDA Chair Romando Don Artes, asahan na raw ito lalo na sa pre-pandemic levels sa susunod na buwan po, sa buwan ng Hunyo. Anya, bago raw ang halalan na noong Mayo 9 ay nagsagawa ang mga ito ng volume count at lumalabas na ang average count ng masasakyan ay nasa 400,000 na mas mababa lamang ng 5,000 noong pre-pandemic period. Pero paliwanag ni Artes na ang datos ay nakuha noong wala pang face-to-face classes, kaya posibleng lumagpas pa raw ng 405,000 ang volume kapag mayroon ng in-person classes. Ipinunto rin ni Artes na mas marami ng mga sasakyan ang nasa kalsada matapos magluwag ang pamahalaan dito pa rin sa mga alert level status. Dahil dito para maibsan daw ang problema sa traffic ay mayroong pinaplansya ngayon ang MMDA na panibagong number coding scheme.
Makikipag-ugnayan na rin daw sila kay Civil Service Commissioner or Commission Chief Carlo Nograles sa panukalan nilang papasukin itong mga government employees sa trabaho dakong alas 7 po ng umaga. Umaasa rin ang opisyal na pagagandahin ng bagong administrasyon ang mass transport system dito pa rin sa Pilipinas. Sa karagdagang balita, ang fixed term para sa PNP chief, suportado yan ng PNP. Kaugnay niyan, may report si Bombo Annalise Soberano. Suportado ng Philippine National Police ang hakbang na magtakda ng fixed term na 3 taon para sa PNP chief. Ang pahayag ay ginawa ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo matapos aprubahan ng Pangulong Duterte ang Republic Act 11709 na nagtatakda ng 3 taong termino para sa AFP chief at ilan pang matataas na opisyal ng militar. Ayon kay Colonel Fajardo, mayroon ding kahalintulad na hakbang para sa PNP na nakabinbin sa Kongreso na inaasahan nilang maipapasa din. Sinabi ni Fajardo na makakabuti sa PNP na magkaroon ng mas mahabang termino ang PNP chief upang mabago na ang revolving door policy ng pag-upo ng ilang buwan lang ng pinuno ng PNP. Samantala, sinabi din ni Fajardo na base sa internal survey, pabor din ang karamihan ng opisyal ng PNP na panatilihin sa 56 years old ang mandatory age retirement at hindi na iangat pa sa 60 years old katulad sa ibang mga tauhan ng gobyerno. Paliwanag ni Fajardo, 24/7 ang trabaho ng isang pulis, kaya nais sana nila na makapag-retire ng maaga habang malakas pa. Pakinggan natin si PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo. Pasok ito nga July 1 and parte doon sa mga inirecommend ng PNP and we will adapt doon sa proposal ng AFP na magkaroon na rin ng fixed term yung chief PNP at least 3 years. Well, with respect to the continuity of the program, alam natin because of the revolving door policy nga na every 6 months nagpapalit po tayo, although yung PNP programs naman ay nandiyan na nakalatag na itutuloy na lang, but may depende kasi kung sino yung at the helm of the organization. May mga operational trust talaga silang pinapa-priority, but kung magkakaroon talaga ng fixed terms ang chief PNP and other senior officer, it will somehow create stability within the organization, and yung continuity ng program would somehow we can see yung tangible result ditong mga program na ilalunch natin once nagkaroon nga ng mas mahabang term of office yung ating chief PNP. But then again, we have to understand yung pagpili ng chief PNP is within the sole prerogative and authority of the commander-in-chief, which is the president. So yung kanyang pagpili is solely based on the trust and confidence niya doon sa pipiliin niyang chief PNP. So we will leave that prerogative to our commander-in-chief. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Boom! Samantala ngayong mayroon ng na-detect na mga kaso ng Omicron sa variants na BA.1.12 at BA.2.12.1 sa Pilipinas. Hinimok ngayon ng Department of Health ang mga lokal na pamahalaan at laboratorio na gamitin ang reverse transcription polymerase chain reaction o itong RT-PCR test kaysa rapid antigen test para sa COVID-19 testing. Ayon sa tagapagsalita ng Health Department at Undersecretary na si Maria Rosario Vergere, ang hakbang na ito ay para matiyak na ma-detect ang presensya ng ibang lineage ng COVID-19 variants. Tanging ang eligible swab samples lamang kasi mula sa kumpirmadong kaso ng COVID-19 na nasuri sa pamagitan ng RT-PCR test ang ilalim po sa whole genome sequencing ng Philippine Genome Center at ang Research Institute for Tropical Medicine o RITM. Ang samples na naproseso sa pamamagitan ng antigen test ay hindi kwalipikado para sa genome sequencing. Ayon kay Vergere, hindi na kailangan na baguhin ang testing protocols para sa COVID-19. Subalit, kailangan na mag-focus sa RT-PCR testing. Alinsunod sa protocol, ang isang swab sample ay subject para sa genome sequencing kapag mayroong cycle threshold value na bababa po sa 30. Sa ngayon, base sa ulat ng Department of Health, mayroon ng isang kaso ng naturang mga virus sa itong mga variant habang nasa 17 yung isa pang
ang variant na na-detect dito pa rin sa Pilipinas. Ang Malacanang mayroon namang panawagan daw dito sa mga bagong proklamang senador. At pa-report na sa Malacanang si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, matapos nga ang proklamasyon ng 12 bagong senador kahapon ay nagbigay na rin ng reaksyon rito ang Palasyo ng Malacanang. At kaugnay nga niyan ay panahon nang umusad matapos ang mainit na kampanya at eleksyon at simulan ng mabigat na trabaho ng pagpapabilis ng pagbangon ng ekonomiya ng bansa. Ito ang reaksyon ng Malacanang matapos ang opisyal nga na proklamasyon ng COMELEC bilang National Board of Canvassers sa 12 nanalong mga bagong senador. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Secretary Martin Andanar na mahalagang magkaisa ang mga trabaho o magtrabaho ang mga bagong set ng mga senador at ipagdasal ang tagumpay ng bansa. Ayon kay Andanar, nagluklok ang taong bayan ng mga bago at datihang mga mukha sa Senado, dala ang pag-asa at pagiging optimistic sa pagsulong ng mga makabuluhang panukala. Kasabay ito ang mainit na pagbati ng Malacanang sa mga bagong set ng mga senators-elect. At kaugnay niya yan ay mistolang positibo naman at nakikiayon dito yung ilang mga bagong halal na senador. Narito ang magkakasunod na mga pahayag ni na Senators-elect Mark Villar, Joel Villanueva at Alan Peter Cayetano. At sana po tapos na po ang eleksyon. Nananawagan po ako sa lahat ng ating mga kababayan na sana po lahat po tayo magkaisa at magsama-sama, magkapit-bisig para sa ating bansa. Kailangan natin ngayon dahil natamaan na tayo ng pandemya, and now is the time for us to really be unified, to work together as one, and make sure that we build a country that the Filipino deserves. At kaya ito ang ating tututukan at alam natin mabigat ang hamon ng ating pamahalaan sa darating na mga panahon. Importante na magtrabaho tayo, importanteng magkaisa tayo para isulong ang mas maganda, mas maayos na Pilipinas. Actually, majority na tayo dito ngayon kasi nandito si Senator Cynthia Villar, nandito si Senator Pia Cayetano, nandito si Senator Bongo. So I know it's not a time and place for the Senate President. Yung tatlo ata ang tumatakbo ngayon na magsalita. But a strong, independent Senate that will help Malacanang when it needs help, but will also correct and fiscalize when they have to be told that something is wrong, is what our country needs now. God bless. Yan ang nagkakaisang mga mensahe ng pagkakaisa o unity ng Malacanang o yung Executive Department at ng mga bagong halal na mga senador. Lalo pa dapat maiwasan ang mga bangayan at away-away dahil mas mabigat na kalaban, hindi kapwa Pilipino, kundi ang pandemya ng COVID-19. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Ang oras sa buong kapuluan, alas 12:26 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Umaming guilty ang 21 anyos na sundalo ng Russia na sa pagbaril patay sa isang sibilyan sa ginawang unang paglilitis sa war crimes ng Russia mula nang magsimula ang gyera sa Ukraine. Inamin ng sundalong Ruso na si Sergeant Vadim Shishimarin na kanyang binarilang sa 62 anyos na sibilyan na kinilalang si Alexander Shilepov upang pigilan itong maiparating sa mga sundalo ng Ukraine ang kanilang kinaroroonan. Humaharap ito ngayon sa panghabang buhay na pagkakakulong. Paglalarawan ng asawa ng biktima na si Katerina na dumalo sa trial na binaril ang kanyang asawa sa ulo na dahilan ng kanyang pagkamatay. Bombo Sports News. Sa tinapong inaabangan doon pa rin sa NBA, nakuha po ng Golden State Warriors ang Game 1 dito pa rin sa NBA Western Conference Finals matapos tambakan ang Dallas Mavericks sa score na 112-87.
Nanguna siyempre sa panalo po ng Warriors sitang si Steph Curry na nakapagpasok ng 21 points at game high na 12 rebounds. Gayunman, malaking bagay itong ginawang matinding depensa ng Warriors upang limitahan ang Mavs superstar na si Luka Doncic. Nagtala si Luka ng 20 points pero marami itong sablay tulad na lamang ng 3 3-pointers ang nagawa mula sa 10 pagtatangka o yung 10 attempts. Ang game 2 naman sa best of 7 series ay gagawin muli sa home court ng Warriors sa araw ng Sabado. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Itong Senator-elect na si Francis Chis Escudero, ikinokonsidera raw itong Senate presidency bid. Ayon po yan kay Senator-elect Tulfo. Ang Senado kinontra ang pananaw ng ilang mambabatas na tatagal pa ang canvassing sa presidential at vice presidential. Samantala, ang Department of Health, hinimok na po ang mga local government units at mga laboratorio na gumamit nitong RT-PCR test para sa COVID-19 testing dahil sa na-detect na kaso nitong Omicron sa variant dito pa rin sa Pilipinas. Ang Malacanang naman hinikayat ang mga bagong proklamang senador na magkaisang ibangon muli ng mabilis ang ekonomiya ng Pilipinas. At sa international news naman, ang sundalo ng Russia umaming guilty sa pagpatay sa 62 anyos na sibilyan sa unang war crimes trial sa Kiev. At sa atin pong sports, balita itong Golden State Warriors tinambakan itong Dallas Mavericks para makuha ang Game 1 sa NBA Western Conference Finals. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Na sining alas 12. Balik din diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Kung madumduman sang nakaligad sini iyang duha kadlaw, may grupo nga nag-file sang temporary restraining order kag ang prayer sina diri mga kabombo is ining pagpauntat sang canvassing sa sining boto nga natipon ni presumptive President Bongbong Marcos. Sa aton sinikanon niya mga kabombo. Now, may another group naman nga nag-file sining nasambit karon iyang reklamo. Sa aton sinikanon nga mga kabombo, ginapetisyon diri ang Supreme Court, no, nga himuon nga permanente ang TRO i-issue against sa Congress to enjoin and restrain Congress from canvassing the votes cast for Marcos for the position of President. Sa aton sining mga kabombo, hindi naman lipod sa ibalo sa mga kabombo nga si presumptive President Bongbong Marcos sa karon ang nagapanguna sa presidential race nga may natipon nga boto nga 31,104,175 votes. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo, ining petisyon ang ginpamunuan ni Father Christian Buenafe, ang co-chair sa Task Force Detainees of the Philippines. Sa aton sinikaron niya matag palamati tiyang pamangkot sina diri Banwa, ano bala ang matabo kon pananglitan abe nga i-grant sang Supreme Court ining temporary restraining order or be it permanent. Sa aton sinikaron niya nga mga tag-palamati, sino ang mangin presidente sang pungsod Pilipinas pananglitan? Si Vice President Sara Duterte bala or si Vice President Leni Robredo? Kaya mo nga aton siniyang lantawon diri sa aton yang mga kabombo kung ano ang plastada sina diri karon, kung ano ang mangin
turnout or posible mangin resulta pananglitan nga paboran ini sang Supreme Court. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Di kung madumduman pa may mga kaso na nga ginapang basura, ginpang dismiss, batok iya sa sining mga naga-file sang petisyon nga sa batok sa Certificate of Candidacy ni Presumptive President Bongbong Marcos. Amo maning gina-target karon sa pila ka mga petitioners nga ideklarar as void ab initio or mayara na iya sang sala o kung hindi na dapat iya matabo from the very beginning. Ining nasambit karon iya nga Certificate of Candidacy ni Presumptive President Bongbong Marcos. Sa aton sinikaron nga mga kabombo, ihibaloon naton diri kung ano ang posibleng mangin resulta or shall I say sa aton sinikaron nga mga kabombo, ano ang mangin punto sining pagpasaka sang complaints or pag-file sa petition sa sining Presumptive President nga si BBM or Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa aton sinikaron nga mga kabombo. Ini bala ang pagasundon bala naton kung pananglitan nga matabo ini, pagasundon bala naton ang rules of succession or amo man ining isa sa mga ginalantaw diri karon sa pila ka mga election lawyer nga bangod man nga ti way pa man maproklamar si Presumptive President Bongbong Marcos ang nagasunod sa iya ang nagasunod sa iya nga may highest number of votes, amo iya ang iga-deklarar bilang presidente sa nga pungsod Pilipinas. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Tibantayan ina sa aton sini pare nga pagpangalagad ang pagpatpat karon sa aton man sini nga Bombo Abogado diri sa aton sini nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Damo man sa mga nagapamangkot Bombo Cham, madayon naging man bala ang barangay elections. Sa sini iyang tuig kay ang iban siniti may posibilidad nga mapreparar man iya ang iban siniti nagapaminser naman subong kun bala ini sila ang magapapili sa palabuton sini nga barangay elections kun mahimo nga matabo ini. Lakip na diri karon sa aton sini magkuturan dugang pagin sini nga pangusisa naton may kantanan sa sining mga lihok karon nga kinapatigayon sang aton sini iya nga Public Safety Transportation and Management Office nga kun sa din sa aton sini nga mga kabombo ang ilang istrikto na karon nga pag-implementar kag pagpatuman sa mga traffic laws and regulations. Dira iya sa may traffic discipline zone, sa may diversion na area, kaya ang traffic discipline zone nato nagalaba ina sang 1 kilometro. Ang PSTMO nagpatigayon sang operation sa aton sino mga kabombo kag may mga nagkaladakpan ini sila kalabanan na mga single nga motorsiklo nga naglapas sa aton siniya nga ordinansa nga kung sa diin ang ila iya nga tambutso or muffler tuman katunog nga nagalapaw na sa decibel nga stipulate sandig karon sa aton siniya nga Iloilo City Regulation Ordinance. Lakip na diri karon iya mga kabombo, may ara man sang ordinansa nga ginapatuman dira ining no overspeeding. As a matter of fact, may mga signs na dira kag paalinton advisory para sa aton sini nga motorista to limit their speed kung mag-agi na karon dira iya sa bahin sang diversion road. Kag ining patuman sang istrikto kag hugot sang aton sini nga traffic laws and regulations, isa sina diri banwa amo iya ang padayon sini naton nga paghusisa man kag pagtukib sa malawig nga tion
nga do kasubong iya ginapasalig-salig lang kita may kantanan sa implementasyon sang layi Republic Act 10586 o kun ining anti-drunk and drug driving law. Sang damlag lang aton siniyang na pagkigangutan ang Iloilo City Police Office kagagin pahayag nga mayara sang 30 ka mga diputado ang Iloilo City Police Office nga mga traffic investigator, pero sa gin-countercheck naton sa may LTO 11 pa lang sa aton sini nga mga kabombo ang makabig naton nga ti deputize na sang LTO nga sarang iya nga makapang dakop sang mga traffic violator naton sa aton sini karon nga mga motorista. Isa sinadri sa aton nga ginatutukan ining nagapangunang cause sa vehicular accident nga nagaresulta sa damage to property kag kapatay sa mga biktima ining mga nagamaneho sang salakyan nga yara sa impluwensya sa makahulubog sining ilimnon. Apang ang upang sinadri wala sang alcohol breath analyzer machine or alcohol breath analyzer sining gamit nga sarang iya nga nagatako sa alcohol content sa lawas sang tawo ti hindi mapinogid or shall I say hindi iya ma-fully implement ang nasambit siniya karon nga layi. Kag amo man ining isa karon iya sa mga upang sa pagdeterminar sa ngaton sino magkapulisan kun bala ang isa ka driver nga nagamaneho sang salakyan ang yara gid man sa impluwensya sa makaulubog sining ilimnon. Ang probinsya sa Iloilo karon way payasan traffic investigator nga na-deputize sa Land Transportation Office but nagalao mga IPPO nga as soon as possible makapadalaman sila sang mga traffic investigator nga ipaidalom na sa seminar sa aton sini makabombo agod nga ini sila ang ma-deputize. Kung nalantawon naton ang tagsa abi iya ka police station sa probinsya mayara sang isa or butang naton duha ka mga traffic investigator ti ang ma-deputize nila sarang is 42 to 84. Ti kun ini mga kabombo ang i-deputize nila 42 to 84 sa aton sini mga kabombo nagakadapat nga tag sa iya ka munisipalidad tag sa ka police station mayara sang at least 1 alcohol breath analyzer sa aton sini karon nga mga kabombo. Ang oras is 40 minutos na ang nakaligad sa takna sini iyang las 12 driman sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Isa ka grupo naman mga kabombo ang pamalabag karon sa pagbalik sa mga Marcoses sa Malacañang kag nag-file sang petition sa Supreme Court kagapon sining adlaw agod nga magpagwa sang temporary restraining order para nga punggan ang Congress sa pagkanvas sang boto ni presumptive President Ferdinand Marcos Jr. sa 50 kapahina sang petisyon. Ining campaign against the return of the Marcoses and martial law pleaded to reverse the Commission on Elections decision kag ginadismiss ining petition to disqualify Marcos from the presidential race. Ang grupo mga kabombo nagpahayag diri nga ang bata sang anay diktador ang napaslawan nga mag-file sang iya sini income tax returns during sang iya nga 4 ka tuig nga magpagpanerbisyo bilang vice gobernador kag gobernador sang Ilocos Norte humalin tuig 1982 tubtob 1985. Sa aton sini iya nga mga kabombo ti ang tawag siya ni ining ginadiskursuhan o ko ng ila sini karon iyang punto diri banwa nga bangod man nga ti waay iya makabayad sang iya nga ITR sadtong nagapanerbisyo sa bilang vice gobernador kag gobernador sandig iya sa layi sa aton sini makabombo sandig man sa mga petisyoner nga si Marcos ang nagakadapat nga magapangatubang sang perpetual disqualification
no? Maghambal ka perpetually disqualified, ti hindi na siya pwede makapapili sa public office bangod sa violation sa Presidential Decree number 1994 nga further naga-amend sa Internal Revenue Code. Ti being perpetually disqualified from running for public office ang responded, no? Nga convicted candidate nga si Marcos Jr. ti kuno ang mga boto niya ni makabig nga stray votes kag hindi dapat iya nga ikonsiderar o kon isipon. Dugang pa sini ang mga petitioner diri Banwa nagplead sa Supreme Court nga i-declare ining incumbent nga Vice President no si Leni Robredo as the winner of the election race kung ang COMELEC no ang desisyon sang COMELEC ang balis karon sang Supreme Court. Sa aton sini nga mga kabumbo, si Marcos karon ang nagapanguna may abanse sa aton sini mga kabumbo nga mayara sa nga masobra 31 milyones ka mga boto kumparar sa kay Robredo nga 14 milyones lamang. Ang Congress mag-aumpisa sa pag-canvass sa mga boto para iya sa presidente kag vice presidente sa palabuton nga Mayo 24. Sa aton sini nga mga kabumbo, ang kampo naman iya ni presumptive President Marcos confident nga ining mga proseso kuno ang maga-uphold sa overwhelming mandate nga ang President-elect, that President-elect Bongbong Marcos, no? Iya sini iyang natipon nga boto sa aton sini nga mga kabombo nga kung sa dienti magapatod gid lamang sang iya sini iyang kadalagan sa aton sini karon nga mga kauturan. Same petition, similar petition ang gin-file sang damlag lang batok iya sa kay presumptive President Bongbong Marcos sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ining petitioner gin-represent naman ni former Supreme Court spokesperson Theodore Te nga naga-hingyo man diri Banwa nga ipaiway man ang canvassing sang Congress, no? Ipaiway man ang pag-isip sa mga boto ni presidential election sa palabuton sini nga Mayo 24 sa aton sini karon nga mga tagpalamati. Tiining petition suno pa sa kay former spokesperson Supreme Court spokesperson na Theodore Te siling niya magapugong ini sa Congress kag sa nagapungko nga National Board of Canvassers sa pagproklamar sa kay Marcos as the next president sa aton sini karon nga mga kabumbo. Tiyang pamangkot sina dire ang gina-expectar bala sa mga petitioner nga mangin desisyon sang Supreme Court ang mangin paborable sa ila. Ang petisyon mga kabombo ang ginpangunahan ng Father Christian Buenafe ang Task Force Detainees of the Philippines and Fides Lim, isa ka political prisoner. Ining grupo niya kapatid ti luyag nila ang High Court nga i-cancel kag i-deklarar nga void ab initio or void from the very beginning ang COC or Certificate of Candidacy ni presumptive President Bongbong Marcos. Kag pananglitan nga amo sini Banwa ang mangin sitwasyon abi ti maga-invalidate ini sa tanan nga 31,104,175 votes nga iya sini iya nga nagarner na tipon sa unofficial count sa aton sini nga mga kabumbo, no? Kag pagatawgo na gid lamang ini nga stray votes sa aton sini matag palamati. Ti anong plastada sinadiri karon niya mga kabumbo hibaloon naton sa Limadugay kay tingwan naton nga maplastar kag athag naton ang nasambit sini karon nga posible mangin senaryo, posible mangin sitwasyon pananglitan nga paboran ini iya
sang Supreme Court ang petisyon sang mga petitioner. Oras 49 minutos na ang nakaligad sa takna sini iyang alas 12 driman sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa palabuto nagali nga sa palabuto nagali nga pizza 20. Pizza 20 pagalingawon kita sang sold out band dira iya sa may Plaza Mayor sa Thank God It's Biyernes. Thank God It's Biyernes. Duha sini ka oras nga musical extravaganza sa aton sini nga mga kabombo ang inyo sini sarang nga masaksihan. Pagka Sabado, pagalingawon naman kita sa concert at the plaza sang Mezzo Forte Band. Mezzo Forte Band mag-umpisa la 6 man sa Kasisidmon, 2 ka oras ina. May napulo naman ka concert at the Plaza Mugs nga iga parafol. Basi ikaw na ang masunod sini nga taga-daog. Pagkapit sa 22, Domingo inang adlaw, ginagdang tanan sa pagtambong sa Santo Siniya nga misa. Ginagdang tanan sa pagtambong sa Santo Siniya nga misa sa La Tolda sa Plazuela de Iloilo las 11 sa aga. Ipangamuyuan naton sa aton sini nga mga kabombo ang madasig sini naton nga pag-recover sa aton sini nga ekonomiya kag ang aton man siniya nga pag-isa bilang mga Filipino. Adriman sa aton sini karon iya nga pagpangalagad siyo sa Plazuela de Iloilo. 50 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga las 12 sa pagpangalagad sa nga bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Bantayan man ang latest update naton karon. May kantanan sa duha ka separado nga insidente sa distrito iya sang Haro. Ining pagluthang, aksidente nga pagluthang sang 78 anyos sa iya sining karelasyon. Dira sa may barangay Fatima, distrito iya sang Haro, nga kung sa diin gintunaan sang kamatayon sini. Ang igo niya dughan, ang na-recover nga empty shell compatible sa caliber .45 pistol. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tigindulong lang ni siya kuno sa gate. Tiyang pamangkot gani naton, madulong ka man lang iya sa gate nga mataklos kagin sing imo sini armas. Tiyang armas sa aton sini mga kabumbo nga ginataklos, way pa sang holster, nahulog kuno. Sandig sa initial information nga nakuha naton sa Haro PNP. Anyway, balik-balikan naton inakaron sa aton sinibre nga pagpangalagad. We have on the line Attorney Noel Palomado, aton siniya nga Bombo Abogado. Attorney Palomado, sir, si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Radyo Iloilo sa Facebook page kag subong man sa 837 kHz sa aton Cinema Radio dial. Once again, welcome sa Bomboanay sa Udto, Attorney Palomado, sir. Mayad-ayad nga ugto, bumutsyam, mayad-ayad nga ugto sa tanang nga nagapamati, nagabantay, kag naga-suporta sa atong programa dito sa Bombo Radio. As of press time, may duha na ka grupo nga nag-file sang petition sa Supreme Court. Ang ila sini nga tinutuyo nga hatagan sang temporary restraining order kag posible himuon nga permanent. Ining pagpauntat sa Congress sa pag-canvas sa mga natipon nga boto ni Presumptive President Bongbong Marcos na galabot sa masobra 31 milyones. Now, ang ila sini iyang ginhalinan gid sang ilang petisyon amo ang Certificate of Candidacy ni Presumptive President Marcos kay void ab initio ini kuno Attorney Palomado, sir, kay may ginapangatubang siya nga kaso ining hindi niya paggabayad sang iya sining income tax return sa sulod sang 4 ka tuig sa nagapanerbisyo sa Ilocos Norte kag sandig iya sa nasambit nga layi kung makalapas ka sang kasubong sini iyang layi ginadumilian na ikaw sa pagpapili or even mag-hold office pa perpetually. Ano ang imo sining nga paglantaw sa sining hindi maglayo karon kag daw kasubong pulo pareho lang nga petisyon
batok iya sa kay presumptive President Bongbong Marcos, Attorney Palomado, sir? Yes, Bombo Cham, no. Bala naton may DQ case ini si Bongbong Marcos, no. Way back, no, pag-file niya sang COCs niya sang October of last year, no. Kaging-filean ini siya sang pila kabilog nga grupo, no. Nagtupa ini sa mga pila ka, I think the first and the second division of the COMELEC. And it was resolved, no, by the COMELEC, I think the first and the second division, no, that he's qualified, no. Kwalipikado ni siya to run for the public office as the position of the president. Kag on the decision of the division sang COMELEC Bombo Cham, pagka-perdi sang to sa mga petitioner, ging MR nila ini, no, ging file nila sa motion for reconsideration that was then handled, no, kaya ang file sang MR should be before the ang jurisdiction sina Bombo Cham sa COMELEC and Bank, no. And I think the last time lang a day after the election, that was on May 10, 2022, nga na-resolbar sang NBank sang COMELEC nga indeed, no, qualified Japon si BBM. Kag subong nagsaka na ini, no, ang aton nga legal remedy dira, magasaka ini sa Supreme Court, no. I think there were one or two or as many petitioners who brought this case before the Supreme Court, Bombo Cham. Kag amo ini subong ang pending, no. Ano bala matabo, no, ang aton sugilanon termi kadamo sa mga kauturan naton, no, pamangkot, no, kag nagalibog man ang ulo kay ti madamo man sila nabatian nga opinion legal o kon hinunanon, no, dira sa mga kapihan sa tubaan tawag naton Bombo Cham, kung ano ba lang matabo, no, just in case, no, the Supreme Court would eventually DQ, no, kung disqualify BBM, no. Ang akon diri Bombo Cham kapag pati, no, even with jurisprudence, no, but silingon ang mga panugdaon sa atong Korte Suprema sa previous nga mga kaso, no, not only for the president but ihalin tulad naton Bombo Cham sa mga iyasang mayor nga na-DQ abi ang mayor, no. Like for example, ano matabo ang kung na-disqualify ang mayor o kung ang number one position abi, no. Sino mapungko ang number 2 yang nagdalagan nga mayor, ang second placer, o kung ang vice mayor Bombo Cham, no. Ang aton sina nga kwan, ang aton jurisprudence dira, it has always been, no, amo na sa law school bisan sumong sa jurisprudence naton Bombo Cham, nagahambal dira nga no second placer rule, no. Wala sang second placer nga magapungko, no, but silingon nga aamoy na ang jurisprudence ng atong Korte Suprema. Kay during the election Bombo Cham, ang ginapilian sang tao, it's between BBM and Lenny, no? BBM and Lenny. And the people elected, no, nagboto sa kay BBM. And the people did not elect o choose Lenny, no? So the rule of the majority, that is 31 million votes as against 14 million, ang gusto sang tao, kaging eleher sang tao at that time, no, during the election on May 9, is BBM, and never did the voters elected for Lenny. So siling sa atong Korte Suprema, it is no second placer rule, no. It is always that, no, the second placer cannot be substituted o kung na disqualified is a first placer, si first placer BBM, the second placer Lenny cannot sit, no, as the president. Amo inang jurisprudence sa Bombo Cham, no, because siling naton gani wala siya ging eleher sang tao. And besides Bombo Cham, sa kay pending ini subong sa Korte Suprema, and in a matter of days, no, nga to nabalaan dire na matter of days, kay kagapon ging proklamar na ang membro sang aton Senate, no, the senators, the 12 senators were proclaimed yesterday. We also assume Bombo Cham
nga in a matter of days ipagaproklamar man ini si BBM, no? And pending the decision o resolution sang petition before the Supreme Court, BBM would already be proclaimed as the president, no? So laban-laban maproklamar na si BBM kag si Sara Duterte being the Vice President pending the resolution o decision sang atong Korte Suprema. Kaya ang akong pagpati, Bombocham, it will run a year or two o kung basi maglawig pa, depende sa Korte Suprema, no? Kung paano nila, kung asasan o nila desisyonan ang pending petition sa kay BBM sa Korte Suprema. So, in that instance, Bombocham, kay nagapungko na, kag naproklamar na si BBM kag si Sara, in the event later, after a year or two, or within the 6 years term, Bombocham, maghambal gid man in finality ang atong Korte Suprema nga indeed, no, na DQ o kung disqualify si BBM, then the rule on succession would apply, no? Definitely, Bombocham, the rule on succession would apply because there is that provision in our Constitution, in the Omnibus Election Code, that in the event of death or disqualification or incapability of the sitting mayor, governor, president, or any executive, Bombocham, the next in rank, no, the son niya, ang successor niya, like for example, the vice mayor or the vice governor or the vice president would, by rule of succession, would succeed the incapacitated, the dead, or disqualified president, no? So klaro ina, Bombocham, no, sa aton nga constitution kag sa aton Omnibus Election Code. Kung basihan naton ini, natabo na ini sa aton, Bombocham, no? Nagligad lang. I think sa haniway kung madumduman nimo, at that time when ginproklamar na ato si former mayor Frankie Locsin, no? Kag ginproklamar man ato si I think the vice mayor at that time, Dr. Ben Margarico, is si Dr. Ben Margarico, no? Yes. At tuyagani, wala yaging DQ although there were petitions petitions filed before the COMELEC at that time, no? Ang second placer kasangto ni Mayor Locsin is, I think, Attorney Jo Lutero, yes. mo, yes, sir. No? So there were petitions then, but at that time, no, kag naaksyonan atong mga petitions before the COMELEC, naproklamar na si Locsin and Margarico. So at that time nga daw, I think daw may finality ang iyang Sandigan Bayan case, no, kag na I think ginpriso gito si Frankie Locsin, no. It was not Jo Lutero who the second placer who assumed office sa Bombocham, but it was the successor was I think I was Vice Mayor Ben Margarico. So amo atong natabo, Bombocham. Dira naton makuan base, no, kag ihimplo, no, kag parehas sila ang natabo sa haniway. So ang akong gani nga ambal nga jurisprudence wise and the Constitution and the Omnibus Election Code, no, would state that there is no second placer rule, Bombocham, no, but it should be the rule on succession that would be applicable. All right. I'm just curious, Attorney Palomado, sir, ang Supreme Court sa mga kasubong siniiyang sitwasyon nga by prayer for temporary restraining order, hindi sila makadesisyon, sinimana abi or binulan lang, Attorney Palomado, sir? Although may mga TRO nga prayer, no, usually na sa mga petitions, no, but the Supreme Court, even all courts, are very careful in the issuance of the TRO. Mainly because, Bombocham, when it would delve already into the merit of the case, no? Kaya kung issuean mo karon sa TRO kag hindi mo karon pagpapungkoon si Bongbong, I think the Supreme Court knows better that it would be magamo, no? It would be chaos, Bombocham, no? What would happen to the 31 million mainit nga boto pakadto kay Marcos? Siguro ginalantaw ina, very cautious ang aton korte, especially the Supreme Court, Bombocham, no,
tamaan ina sila ka, that is a very delicate thing, no? Kapin pa parte sa political situation naton to issue a temporary restraining order to that effect, no? Siguro, even the regional trial courts, the lower courts, are very careful, cautious enough, Bombo Champ, in the issuance of TRO. How much more the Supreme Court, and it's very delicate ang concern, Abe, issue naton parte sa politika, Bombo Champ. Mas sigurado ko, the Supreme Court would think 10 times before it would issue a TRO, Bombo Champ. Okay. Since nga sandig sa mga jurisprudence, no second placer rule. So ang mga benepisyo sini why nasangliwan kunti si presumptive Vice President Sara Duterte, pananglitan na Attorney Palomado, sir. Either way siya kung matawag sa gani, maproklamar man o kung hindi, kung makapungko gid man, kag madesisyonan na ni, bangod nga no second placer rule, sinday Sara gid makabenepisyo sina diri, why nasangliwan pa? I think nakita ko maproklamar gid, no. In a matter of days maproklamar gid, no. Mas pag-on siguro, no. But that is the rule, no. There is no second placer rule. In that effect, Bombo Champ, kapin pa ko maproklamar in the next days, no. It is very clear now that hindi pwede ka pungko o kon maka-replace ang second placer, but it should be the next successor, ang Vice Presidential-elect, no? O kung proclaimed, Vice President proclaimed Sara Duterte. So, siling ko gani, mabudlay gid katama, no? Ang sakay side abi ni Lenny, no? To think and hope or magpati abi nga indeed kuma-DQ si Marcos. Even today, biskan subong abi, butang ta biskan imposible abi subong abi nag-rule si Supreme Court, Bombo Champ, nga DQ gid man si Marcos. That is actually it's very impossible kay may hearing pa ina, may comment malawig pa ina. But even today, no, I don't think the second placer would be declared by the Supreme Court, no, upon by COMELEC and the Supreme Court, Bombo Champ. Amo na siling ko, no, ang jurisprudence wise, there is no second placer rule, no. Kag siling naton during elections, when they both were candidates for elections, kung anong pito sila dito, Bombo Champ, no, ang pili isang tao, Bombo Champ, 31 million solid votes. I think that is more than 50% majority of the electorate. I think 58%, no, 31 million. They elected, voted, and selected and opted for BBM, no. That cannot be discounted, Bombo Champ. Hindi mo ina mapahigad, no. That's why Lenny or Lacson or Pacquiao or Isko Moreno were not chosen by the people, and there is no instance that they should be qualified to sit as president. Like for example, na-DQ man si Lenny, makadto ayan ang third placer nga sino to, si Pacquiao. That cannot be, Bombo Champ, no? That cannot be. That's why the jurisprudence, the knowledge, the wisdom of the Supreme Court in the long line of cases, Bombo Champ, naghahambal nga kung sino to yung pili sang tao at the time of the election. During that time, they were all qualified candidates, Bombo Champ. So kung gimpili nila si BBM and they did not elect Lenny or Lacson or Dumagoso or Pacquiao, then there's no chance that the people would accept a second placer, a third placer, or any other candidate which they did not choose or elect as president, no. So amo na gani ang wisdom sang atong Korte Suprema, it should be that the rule on succession under our constitution and the omnibus election code should be followed, no. So kung na DQ gid man eventually within the period of 6 years, no, sa anong katuig from now until 2028, kag naglawig abi ang kaso ni Marcos before the Supreme Court and eventually na DQ siya on the third year niya, the rule of succession should apply, no. But silingon upon his incapability, disqualification, or death, no. So the Vice President as a rule should take over, Bombo Champ.
Okay. Sa iban pa yun sini nga mga side issues damo nagambal ti kon pananglitan abi maghambal ang Supreme Court. Yes, sige, paboran nga mo namon. Unta to ng pag-isip sang mga boto nga natipon ni Presumptive President Bongbong Marcos kag ideklarar ini iyang stray votes. Paano to yang boto nga kahit hindi ba sa election returns na isa lang na sa do kung pagkatawgon do resibo election receipt attorney ti paano to yung boto sa iban sini nga mga kandidato madala bala to sa pagdeklarar nga stray votes man adto attorney? Hindi kung maghambal abi ang Korte Suprema nga stray votes ang kay Marcos, siyempre isipon man niya, maisipan man na sa ER mo ara na sa election returns ang boto sang iban, the second, the third, the fourth, the fifth, sixth placer, no? Magwa man na iyan, no? Ang ilayang guro ginatlantaw dira nga ang kay Marcos lang nga 31 million should be straight, no? But silingon should be invalidated, should not be declared valid because ab initio, from the very beginning, ang iya nga COC is DQ, is disqualified, no? So gusto lang nila paigadon bumucham ang 31 million votes in favor of Marcos should not be counted, no? Should not be counted if set aside ang iya boto nga 31 million. And syempre, ang isipon lang ang sa second, third, and fourth placer. Ang natabo subong, 14 million goes to the second placer nga si Lenny, no? Amo na gusto nila pagwaon. But it cannot be, Bombocham, no? Hindi pwede ina. Kahit isa lang na ka-ER, no? Isa lang ka-ER ina. Kagti, tanan ina, pagabasahon. So, I don't really know, no? Kung ano ang contents ng petition nila, Bombocham. Pero daw ginapauntat nila, Bombocham, ang canvassing of votes for the president alone, no? Alone. When in fact, the canvassing on the same ERs, no? On the same statement of votes, for the all other candidates, no, from the position of the vice president, the senators, the congressman, down to the sangguniang bayan sa municipalities, were already canvassed and counted, and they were already proclaimed Bombocham, no? Halin kagapon ang senators naton down to the sangguniang bayan sa municipalities were already proclaimed, no? Ang wala pa lang magproklamar ang presidente kag ang vice presidente. So I don't know ano ang grounds ang petition nila kay wala man niya dito ginahambal nga may deny o kung i-deklarar mo nga invalid ang tanan nga positions. Wala man dito naghahambal nga may failure, ang motong discuss naton, may failure elections, may pre-pro controversy o kung may ara protesta, no? Ang ila lang yung ground nga DQ si Marcos, no? DQ si Marcos, and that DQ case, Bombocham, ato na sa Supreme Court, no? Ang imo sina nga remedyo legal kay naghihambal ng COMELEC sa May 9 nga qualified si Marcos. Ang inyo legal remedy left is to go to the Supreme Court, no, and challenge the decision of the COMELEC nga DQ si Marcos, no. So kalabanan sa Bombocham, nagsaka na siya sa Supreme Court, no. Galing may mga TRO na sila, which I doubt Bombocham, no, nga pag-aksyonan ina sang atong Korte Suprema kay kabudlay, no, daw kanipis ang iya ground, Bombocham. Okay. Attorney, on your own opinion, with all these legal minds nga nagapalibot sa kay Vice President Lenny Robredo, granting for the sake of discussion nga naghalin gid man sa iya abi ang ining nga move or sa sining mga tawo nga ara karon sa likod sang petition, isa na dira ang nagrepresent sa ila si former Supreme Court spokesperson Teodorte. Ayhan na studyuhan natun-an man ininila nga kung magpetisyon sila sa mga kasubong siniya nga legal remedy para iya nga i-hold or ipaiway ang pagpungko ni Presumptive President Bongbong Marcos, katulad sa ngin diskusyonan naton nasalapuan man ayhan sininila or nahibaluan man nila nga daan nga there is no second place rule, Attorney Palomado, sir? Sigurado ako, Bombocham, no? They could have thought about it, no?
galing ang nakita naton, nakita naton Bombo Champ, ang DQ giyan ni Marcos was grounded sang iya to nga tax case, no? Tax case, no? On the merit of that case, Bombo Champ, we have also discussed it here sa Bombo Radio, dako ang tsansa, no? Nga ma-DQ to siya sa tax case niya. As regards the other ancillary, no, nga mga remedyo legal nga ginbutang nila sa ila petition, like the TROs and so on, mga TRO, I doubt it Bombo Champ kung ma-i-actionan ini, no, o kung properly consider ini sa Korte Suprema, kay medyo mo, no, ipauntaton mo yung canvassing, ipauntaton mo yung pagpungko sang isa ka presumptive president, it would be tantamount to chaos, no? Pero atong merito to ya, sang tax case ya, can be, no? Posible, no? Dako ang chance sa Bombo Champ nga i-grant, no? Kay kita ta may mga merit ato. We have heard former Commissioner Rowena Guanzon talk about the merit of this case, no? Though dako ang chance, o kung 50-50 abi, no? Siguro sa merito, Bombo Champ, pwede, but siling ko gani sa mga other remedies like naka-attach sa petition like the issuance of the TRO, injunctive relief, preliminary injunctions, and so on, I doubt it very much, Bombo Champ. Galing as a lawyer, no, in the filing of petitions, usually, Bombo Champ, kung anong bilin dira, no, anong pwede remedyo legal dira, ginahansak nato na tanan, no? Whatever, no? Basi pamatian pa man lang, no? Bisan kung isa, basi tanaw ta, suntok sa buwan, way chance. Pero as lawyers, Bombo Champ, in the filing of pleadings, complaints, or petitions, Bombo Champ, whatever ground nga makita naton dira, ginahansak naton na tanan, no? Basi pa lang, no? Basi pa lang ini, hindi bikalusot ang ground number 1, ground number 2 sa TRO, basi maigo, no? Amo na aton nga lawyers do that, Bombo Champ, kalabanan ang causes of action sa aton, hindi lang isa, kundi 5, no? Basi pa lang sa isa o kung sa 4, hindi maiguan, sa ikalima, maiguan, no? So, the petition is now before the Supreme Court. Ang ginapamangkot mo, Bombo Champ, ang second placer rule, no? That is my opinion in the long line of cases. I think and I believe the lawyers of Butang Tabi, kay Lenny o kung kay former Supreme Court Justice Ten, no, would have looked upon that, no? Galing ti siyempre bla, Bombo Champ, ang ila man lang yang akwan, ang ila man lang nga prayer, basi pa lang nga makapungko ang second placer. There's no why man may dumadula sa ila, Bombo Champ, kung ina ang ila prayer, no? But ko silingon, as petitioners, no, kanya-kanya man niya, no, siling tagani, ang abogado, Bombo Champ, kanya-kanya man niya opinion, kanya-kanya man diskarte, kanya-kanya man niya pag-ubras ang ila pleading, kung anong ila prayer sa Korte Suprema. In this case, kung nagahambal sila, kung aragin man sa petition kanday Justice Te nga gusto lang second placer, and if the Supreme Court really would magpati sa ila, kagbasi i-overturn sa Supreme Court ang previous ruling, pwede man, no? Pasalamat sila, Bombo Champ, no? Kung kisa, Bombo Champ, may amo mana mo, kung isang Korte Suprema man mismo, bisan may long line of decision sila, nga palariyo, kag consistent sila dira, may machimpo, Bombo Champ, na maybe because of the times, because of new arguments, because of supervening events, Bombo Champ, magabag-ong posisyon sa Supreme Court. Basi amo inang inalantaw sa mga petitioners, no? Nga indeed, basi ang second placer rule, hindi makita o kung hindi na pagipatihon sa Supreme Court, and where they would come up with another judgment, no? Nga ideklarahan nila ang second placer as the new president, no? That's not impossible, Bombo Champ, no? Pwede gid na, no? So siling naton gani ang petitioners, basi malang in their pleading, inang aboy landa, basi pa lang suntok sa buwan. Bombo Champ. All right. Sige. With this information kag sa mga kag sa pagpatahag sa mga legal matters sa sining topiko, thank you so much Attorney Noel Palomado, sir. Good afternoon. Bombo Champ, amot nga ba na mo salamat kag may adayt nga. There you have it, si Attorney Noel Palomado aton siniiyang Bombo Abogado. Sa amo sining plastada karon, ginplastar man naton
hambal gani ni Attorney Palomado sinyati kanya-kanyang diskarte mga abogado. But from the looks of it, former Associate Justice Teodorte, mga election lawyer ni Vice President Leni Robredo, no? Kag kung sino pa abi nga mga legal minds ang ara sa likod sining nasambit karon iya nga petisyon, no? Ti mambal naton lagting man ni sila nga mga abogado before sila maghimo sa ila siniya tagsa katikang, nakita na nila kung ano ang posible nga mangin resulta sa aton sining mga kabombo. Isa karon bangod sa sining pila ka mga jurisprudence kagin plastar man sa aton diri iya ni Attorney Noel Palomado nga no second placer rule sa aton sining mga kabombo. Pananglitan kon matigayon ining nasambit karon iyang petisyon, kay nalakip sa petisyon nga ti i-declare as stray votes ang 31 million kag papungkoon si Vice President Leni Robredo, hindi ina matabo sa aton sining mga kabombo. Bangod sa sining no second placer rule. Subot silingon, kung hindi siya maproklamar, hindi mangyapon pwede. Ang magapangibabaw amo ang rules of succession. Kung maproklamar man sa aton siniiya nga mga kabombo, then sa pagligad sang panahon abi 6 months, 2 years, 3 years, ti nagdesisyon abing Korte Suprema ginpaboran ang petisyon. Rules of succession sa Japon ang masunod sa aton sinikiron niya nga mga kabombo. No? Granting for the sake of discussion pagid nga ti dason nga adlaw abi or sini nga Biyernes buwas sa aga ma-decide abi ang Korte Suprema nga paboran ining petisyon, hindi man gyapon makapungko si Vice President Leni Robredo. Ang matabo sini banwa rules of succession sa Japon. Inisandig sa mga jurisprudence nga kasubong siniiya ang sitwasyon. Just like sa ginhatag nga ihimplo ni Attorney Palomado sa Haniway. Manatabo sa kay former Mayor Frankie Locsin, may ara siya sang gindesisyonan na tong iya sining nga kaso, ti ang nag-file man gani ito sa mga petisyon si ang second placer nga pangduwa siya si Attorney Jojo Lotero, ti way man to makapungko, ang ipapungko iya si Vice Mayor Ben Margarico. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Now, damo na subong nagahampang sang paminsaron sa aton siniya mga kabombo. Granting for the sake of discussion, abi nga there is no second placer rule. Ti ining mga protesta or petisyon mahimo balang nga ti this is all a grand design. May ara man niya kagwala sining petisyon, ang sigurado na niya nga ti makabinipisyo sina diri banwa, way man sang liwan kunti ang Vice Presidente. Ang Vice Presidente ti si Presumptive Vice President Sara Duterte. But for now, it is too early to say nga ginplano ini tanan. Pero nahibaluan ko sa aton sining mga kabombo sa nakapamati subong sang pagdiskusyon namon diri ni Attorney Noel Palomado, do makapaminsar ka man baw, do ginplano, kagado tama lang kahapos kapag ka presidente ko matabo do danlog pastakway, no? Sa aton sining mga kabombo.
ti lang tawon ta kag bantayan ta ini sa aton sini makabumbo. Pero hambal ganyan Attorney Palomado sinya kay na proklamar na ang 12 ka mga kandidato sa pagkasenador, ang mga nagdalaog, sinya definitely hindi na ni maglawig pa, no? I-proklamar man ining si presumptive President Bongbong Marcos kag si presumptive Vice President Sara Duterte. Ibantayan ta ini sa aton sini makabumbo kung ano ang mangin plastada sinadre sa aton sini karon iya nga mga taga Palamati. Ining mga nagakangawa nga kung ano gid man ang mangin desisyon sa Korte Suprema nga ti magatugas ang chaos, ti do malayo inaiya kay ti kung magdesisyon pabor ang Korte Suprema sa petisyon granting nga ti may no second placer rule, sinday Sara gyapon mapungko, ti way gyapon sang chaos nga may matabo. Hindi pala, matabo lang guro ang chaos ti kung magtupa to ang suntok sa buwan nga ginanamin ni Attorney Noel Palomado kiti panigurado gid nga maalsang 31 milyones pesos 31 milyones ka mga individual nga nagbuto kag nagpili iya sakay presumptive President Bongbong Marcos pananglitan nga kon himuon adto no sundon abi i-grant abi sa Supreme Court ang ila siniya ginapangayo temporary restraining order, i-reverse ang mga desisyon sa i-reverse kag i-set aside ang mga desisyon sa mga nauna nga complaints sa kay BBM, tapos kabigon nga stray votes ang 31 milyones masubra, kag ang papungkuon si Vice President Leni Robredo bilang the second placer, second highest nga nakagarner sa boto, ti base dira guro sa aton sini nga mga kabumbo, may ara sang risgo nga mag-alsa ining 31 milyones. Pero ti kabay pa, no? Nga why na hindi na maglabot sa punto nga may mga kasubong pa ini nga kitahanon gid lamang diri isa man ang pungsod Pilipinas mo. May linaway pa kita sa aton sini nga mga kabumbo. Ang aton lang sinadri nga ginapanawagan, no? At magtingob na kita kung ano man iya ang lihok sang aton sini nga gobyerno later on, no? Kung makapungko na gid man si BBM, kung makapungko na gid man ang mga opisyalis naton sa gobyerno, kita diri sa dalom, ang pinakaimportante sinadriya nga maghimakas kita sa aton siniya nga kaugalingon. Kay ti hindi naman na sila iya siling nga nagapamigado kasubong, hindi man na sila iya pwede kadto dire. Husisaon isa-isa, cham, kamusta ka na da? Pigado gen. Ari Ari 5 milo, bayri lang kung sano ka makadawa-dawa. Ay na yan sang amo sina. Ang aton siniya nga pangabuhi, nagadipindi man sa aton. Dipindi sa aton sini nga paghimakas. Hindi tayo pagsangat aton sinitinai sa mga politiko. Kaya ang mga politiko, they come and go. Why na yan sa may nagatiner ka nagabato sa posisyon. Pero kung paano tayo paligban pa kanon aton sini nga pamilya, paano kita iya masolusyonan ang gutom, di siyempre ang mambal naton 99.9% sa aton ginaiya nagasandig, hindi kay sa ila. 26 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na pagbalikta, no? Dugang nga mga balita kaga impormasyon tingwa naton diri malabot ang IPPO kay suno sa LTO Regional Office 6 unsi lagi lamang iya kabilog ang ila sinigang gindeputize, no? Nga mga traffic investigator sa ICPO lamang, sa IPPO ay ano karon ang plano? Lakip na diri ang pagpatigayon man sang operation sang Public Safety, Transportation and Management Office sa mga overspeeding kag may magahod nga tambutso. Ang motor to sang kilala mo Bombo Mel, ginapamatamat yan to kayo, tinong-tinong gidya ang tambutso tinong hindi to yung madakpan gid. Balikan tayo ni matapos ang bilang ka-importante nga mga panumdumon. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas.
apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever ang isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babae nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sulod kag balibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw maghalin sa kaagahon hasta sa kahaponanon. Paano magaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue, kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog, may dala na nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunlan kag kaundan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, palamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalanggitom, pagdasig pero mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kung delirium. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kung ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Suno kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sang abukado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidant sa abukado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabug-usan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa amo nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Mga dapat imo na gud malikawan ang sunog sa balay. Regular nga usisaon ang mga electric wiring sa balay. Isli, ang may mga samad nga sakit. Likawing electric overloading. Dapat may nakadesignar nga separado nga outlet para sa dalaggo nga mga appliances. Kaangay sang air conditioners kag refrigerator. Siguraduha nga hindi malabot kag hindi makitaan sang kabataan ang ginabutangan sang posporo kag lighter. Bantayigid ang imo ginaluto nga pagkaon. Ang ginapabayan nga linuto
buto amo ay katatlo nga rason sang sunog nga nagaluntad sa sulod sang balay. Kung ikaw ang may kadtuan, siguraduha nga may magabulos sa imo sa pagbantay o kung hindi gani, patya ang stove. O sisaon ang inyong kusina antes ka mo magtulog. Siguraduha man nga napatay ang liquefied petroleum gas o kung LPG. Maghanda gid sang fire extinguisher bangod ang kusina, ang pinakaposible nga lugar nga mahimo umpisahan sang sunog. Sa nakaligad sa takna sining alaw na, balik diri sa pagpangalagad sang bombohan ay sa udtod sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Isa sa may pinakadamo sini iyang kaso sang vehicular accident amo ang probinsya sang Iloilo. Kalabanan sini sa ila ang turnout is orang resulta hindi pa no mambal na tonti do tama ka ano ano naman do mabalon tubtob kasarangan ang monitor pa okay, anyway harap pa gyapon pero sige lang ang ulihin nga natabo abi nangin madinugoon sa bahin sang Liganes. Kung sa din ginsungay sang isa ka delivery truck to. No? Ang di pa masiro nga salakyan, 2 patay. May mga previous incidents nga kung sa din may mga ginabawian sang kabuhi tagsa sini ka magluntad vehicular accident sa mga kabanwanan sa probinsya sang Iloilo. Isa sa mga nagapauna nga rason ti driver hubog o galing kay may isa karon iya ka problema pag ang IPPO kay sandig iya sa LTO sang gin-check naton kung pila ang mga deputized traffic investigator sa tagsa ka police station. Ang ara lang nga record nila is sa ICPO, sa IPPO, way pagid anong plano karon sang Iloilo Police sa Provincial Office. We have on the line Police Corporal Erwin Magarso, ang spokesperson sang IPPO. Corporal Magarso, sir, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Anay Sod, tumayong hapon. Mayong hapon man, Bombo Cham, para sa aton, sining mga kabombo nga nagtutok sa aton, subong hapon, good afternoon. Corporal Magarso, sir, ano ang plano karon sang IPPO matapos gati sanding iya sa LTO diri? Way pa sang may na-deputize sini sa inyo nga mga traffic investigator dira kag kung ang LTO pang balon gani naton do medyo malapad abi ang scope kay ti kada banwa nagakadapat kuno iya nga may ara man sang diputado dira kag later on ti mahatagan man or sarang mahatagan sang ginatawag sining alcohol breath analyzer. Corporal Magarso, sir. Yes, Bombo Champ, no, ang regarding ni sa mo ninong madugay na naton man nga medyo isa man sa mga faktor nga medyo kataas man naton sining vehicular accidents because man sining ano nato no sa mga ang rason is ang driver hubog no usually naga-involve sa mga aksidente labanan ni mga motor mo ni mga hubog ang mga driver. So isa naton sa ginalantaw man nga rason is ining drunk driving no kun ining Republic Act 10586 naton amo na inong mga driver kay sa gitna mo gid number 1 nga factor man no based man sa aton nga Provincial Investigation and Detection Management Unit no sa ila sining data nga although wala kita sang zero case kita nga wala kita sang na-filean pa sang kaso sang sining pagbayular no sang Republic Act 10586 apang muna no ang mga factors no nga ginatudlo nga ang kalabanan sa mga involved sa mga distasya sa dalanon is nakainom ang mga driver Bombo Cham. Okay. So sa imo sining nahibaluan Corporal Magarso, sir, may ara bala sang schedule or may ara na sang kaygayunan nga naga-workout man ang IPPO para nga bisan paano makamat-amat na conduct man iya or mapadala nato ng mga representatives from different municipal police station nga maka-undergo sang seminar or training para nga ma-deputize sila sa bahin karon sa non-transportation office? On progress na Bombo Champ tong regarding dire no kay sa naman sa aton sining Provincial Operation Management Unit no sa aton sining PUMO sa nga IPPO no nga ongoing no ang aton sining pagpagigangot sa land transportation no sa aton sining PO
agad nga continue balik ng deputation sa mga investigators naton sa tanan mga kaban nandere sa probinsya sang Iloilo, agad nga ma-deputize na lipat no kag isa man sa kinatanaw natin nga rato na Bumbutsam ini nga wala kita pa sang equipment no nga ma-determine no ining mga driver nga kumbaga hupugin ni sila pero nga aton sining LTO man no I guess no na ongoing man nila sining mag-conduct sila sa mga checkpoints is sila ang mayarang equipment abi no kag naka-affect man abi Bumbutsam ang pag ano sang pandemic man no kay nauntat aton sining deputation sa mga investigators naton sang mga LTO may DLTO I mean that's why nga kang ilang daan nga no Bumbutsam is ang validity no sang deputation lang is nagalast lang sang binulan more or less 3 months lang no, so that's why nga kinanglan gid ang ongoing nga or continuing pag seminar man or deputation para sa mga investigators sa Bumbutsam pero on progress no ang aton sining coordination with the LTO Bumbutsam. Pero apisar sini Corporal Magarso sir, ano ang mando ni IPPO Director Adrian Acolyador sa aton sini nga mga police traffic investigator pananglitan nga mag-responde karon sa mga kasubong sini iya nga insidente? Yes no Bumbutsam no ang sunod sa aton sini nga Provincial Director no Police Colonel Ian Villalobos Acolyador iyagid sini na mando sa mga tanan nga mga municipal police stations to nga pag-anticipate no sa pag-conduct sa mga checks no sa mga random and established checkpoints. Siyempre no nakapadayon pa man aton sini nga COMELEC checkpoints no isa ni isang ginadugang nato no kapag check during checkpoints nga ang mga driver bala nakainom o kung wala no kay tapos man ma-determine na Bumbutsam no kung nakainom mga kung why siyempre mo pala problema naton nga wala kita sa equipment, although nga wala kita sa equipment pero ma-determine man naton kung mga driver nakainom bala o kung wala during sa ila sining pagbiyahe Bumbutsam kag mula no identification sa aton sining checkpoints sa Bumbutsam agud nga ma-minimize naton ining pagluntad sa mga disgrasya sa dalanon Bumbutsam. All right. With this information kag sa time, Police Corporal Erwin Magarso sir, thank you so much. Maayong hapon sa imo. Thanks so much Matt Bumbutsam and good afternoon. There you have it, si Police Corporal Erwin Magarso, ang spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office. Why man ginahinago sang IPPO nga tiway pa iya sang may na-deputize sila diri sa ila but ongoing na karon ang proseso nga matigayon nga makapa-deputize ang mga traffic investigator, no, police traffic investigator sa bahin niya sa Land Transportation Office. Balamuti sila siling na naton kag nakita naton halos iya kung hindi man tagsa sini kadlaw kada semana may mga traffic incident, vehicular accident nga nagakalinabo. Kag kalabanan sina diri banwa ang nagakadisgrasya amo mga tawo under the influence of intoxicating liquor. Sa malipot nga pulong nakainom or hubog nga nagamaneho sang ila siniya nga salakyan. Tiya mo na ba lang ang balila nga kung hubog ikaw, bisan maglakat ka lang gani, wala ikaw iya sang 100% control sa imo sini nga lawas. Grugi ikaw, no? Ano pagid ang sarang naton nga tawag si gani? Ma-describe kung hubog ang isa ka tawo. Ti how much more nga papungkuon ikaw sa sulod sang salakyan, matimpla ka pa sang clutch ka gasolinador, at the same time, imo sini nga balansihon ang manibela. Tituman ka delikado. Amo ining nagapanguna nga rason kun nga kung may mga disgrasya sa dalanon, damo sini nagakalamatay. Magluwas abiti sa mechanical problem sang mga salakyan, ti ang human error gid iya ang isa sa may pinakamataas sini nga porsyento nga cause sang vehicular accident sa aton sini nga mga kabombo. Kag
masubo lang ilang tawon nga may ara kuntani sang mabakod sini nga layi nga para iya nga makaprevent sini. Para iya nga kung hindi man makaprevent, makapenalize sa mga tawo nga nagamaneho sang salakyan nga hubog. Ti ang aton sini iya nga mga pulis, kumplito man sa seminar, nakahibalo naman sa mga traffic laws naton, o galing kiti may isa pagid sinadriya kakulang amuning alcohol breath analyzer. Of which nga ti, ara na, natala na iga-distribuer, o galing kay wailang naton nahibaluan kung san o sa aton sini nga mga kabumbo. Ti isa ini sa pinaka dako mga kabumbo nga mangin factor, no, nga mapaiway naton disgrasyas dalanon. Kag ti isa man ini sa mga pamaagi agod nga madisiplina ang mga motorista. Kay bangod iya sa hindi man nahuglahog kag mapinot sini nga mga pinalidad ang posible pangatubangon sang isa iya ka motorista nga nagamaneho sang iya nga salakyan nga hubog, ti diri banwa kag madisiplina ini sila nga hindi gid iya magsakay or magmaneho rather sang ila nga salakyan nga hubog. O galing kiti asta malang ni subong iaabi sa aton sini nga mga kabumbo sa papel kag sa asta lang ni sa Google, asta lang ni iya sa balasahon, why ni gina-implementar kay hindi man ma-fully implement kay kulang gani isang alcohol breath analyzer, ti kadugay-dugay na ni ti subong ara na kuno o galing kay wayta naman nabalaan kung san o natala na iga-distribuer. Isa pagid hugot man nga ginapatuman ining mga pagpag-regulate sang mga matunog nga tambutso kag overspeeding. Ti mayo-mayo lang yung city government kay may equipment sila ya. As a matter of fact, sa pagpakigangot naton gani isang nakaligad sa ICPO director, nagaplano man kung taning city government nga magbakal sang alcohol breath analyzer mga kabumbo, ugaling kay ti ang procurement sini is exclusive for Land Transportation Office lang. Pero nag-operate yung PSTMO sa linya naton si Sir Jack Cacunlo, ang head sa Public Safety, Transportation and Management Office. Mayong hapon gid, Sir Jack. Yes, Babo Champ, mayong hapon, kagaming hapon man sa aton pagpalamati sa Bambo Radyo, Iloilo. Kumusta ang operasyon naton sa batok sa mga naga-overspeeding kag magahod ang tambutso sa motorsiklo, Sir Jack? Yes, Bambo Champ, si Mayor Gerald Tanyas nagamando na sa aton opisina nga ibalik na ang aton nga full implementation sa aton nga mga traffic laws and regulation sa syudad sa Iloilo. That is why, Bambo Champ, actually since Monday no, nagsugod na kita sa amat-amat pag-implement sa aton nga mga road ordinances dito sa aton syudad para nga una mapasiguro naton ang road safety kagang babala mo Bambo Champ, may mga series of accident kita man naglatabo no, so although diri sa syudad hindi gid mo na ka fatal pero ginabalik na namon ang strict implementation to avoid sang mga further accident pa sa area, Bambo Champ. Okay. May pila na kita na dakpan nga nagalapas ang mga regulation ordinance naton na Sir Jack? Bambo Champ, kagabi ang total apprehensions 36 no, lain-lain nga violations ini. May overspeeding, may muffler no, magahod nga muffler, may mga aragan iban Bambo Champ nga wala sa mga driver's license no, pagpayara man iban nga wala nakarehistro ang ilang motor, Bambo Champ. Okay. So isa pa gid sa mga concern naton, Sir Jack, kag sandig man gani sa pagpangusisa namon ining sa bahin naman niya blasang nga alcohol breath analyzer nga equipment, no? Kay ti I do believe hindi man kamo makapangdakop sang overspeeding kung wala kamo sang speed gun dira kag sang decibel meter nga do inog takos na sa kung ano ang gina-allowed lang nga decibel meter sa aton sini nga mga tambutso. Now, last time naka-interview ko kay CD, kay Colonel Batiles, ang syudad kung tani ma-procure sang alcohol breath analyzer o galing kiti may exclusivity kuno ang procurement sa Land Transportation Office lang?
Actually, Bombo Champ, para na kita, actually, manduan kita ni Miro Geretanyas nga mag-canvas na sang alcohol breath analyzer. Bombo Champ, no? Actually, nakasurya na kita sa LTO, man, no, kay RD Eric Tabaldo, kay ginapa-purchase ni Miro Geretanyas ang breath analyzer Bombo Champ. Actually, muna na ang kulang naton sa aton equipment, no, camera, nata speed gun, kag sound meter. Ang breath analyzer na lang kita, Bombo Champ, kumudumduman ninyo, last 2020, gin-launch naton ang traffic discipline zone. Bombo Champ, nauntat lang ka nag-pandemic siya, no? 1 month. Tanto pero maayo kag dako kayong epekto niya dito sa diversion road. So that is why nagmando si Mayor Geretanyas nga ibalik na nato na matamat sa full implementation sa mga road programs naton. Actually, in coordination man kita sa DOH sa Bombo Champ, no, para sa malang very active man ang DOH sa road safety advocacy Bombo Champ. So amo na nga may mga signage man kita nga under iya sang DOH kay nagabulig man sa aton syudad. So ang procurement ya Bombo Champ, I'm not sure nga kung exclusive lang sa LTO, but pero may instruction na si Mayor Geretanyas sa aton. Actually nagapa-canvas na ako, Bombo Champ, no. So nagahulat na lang kami sa mga supplier kung pila gid ang presyo sang isa ka breath analyzer, kag amo na diyon pag hatag or pag allocate sang budget para maka-procure kita dayon Bombo Champ sang breath analyzer. Okay, Sir Jack, speaking sa procurement sang breath analyzer ngayon na, sa bahin iya sang PSTMO, may mga bag-o kamo ba lang nga deputized nga tawo, traffic enforcer naton sang LTO gid mismo? May ara kami Bombo Champ pero for renewal. Bombo Champ, no, naka-schedule kami sang isa ka seminar. Kabala mo kung mag-renew ka, seminar ka na Bombo Champ. Actually, damo kita deputize pero subject for renewal sibong nga tuig Bombo Champ, no. So naka-schedule na kami and actually, upo dunganon kami na kay madugang gin-request ko man nga idugang man ang sa ICPO naton, Bombo Champ, no, nga mga police officers naton. So actually, may schedule na kami, nalipat lang ko kung ano nga mo schedule, date, pero for renewal kami tanan, Bombo Champ. Buti mayogid ko na muna, may breath analyzer na kita, may speed gun kita, may talaksan pa sang decibel, isa man ini sa mga pamaagi siguro sa Jack, nga kundri iya sa syudad sang Iloilo maimplementar ginato ng mga traffic laws kag mga regulation ordinances, Sir Jack. Yes, Bombo Champ, for the past 2 years medyo nag-relax kita gamay, no, tungod sa pandemic. Damo challenges sa karsada, but with the mandate sa aton office kag sa instruction kag mando ni Mayor Geretanyas, mabalik na kami Bombo Champ strictly sa pag-implement, no. Matamat Bombo Champ pero i-address naton ini, especially nga matamat naman kita balik face-to-face classes. So, pati ang nagmando naman si Mayor Geretanyas, pati ang road pavements and markings, no, sa city engineer, sa district engineering naton, ipag-inventory, kag ipag-repaint kinitanan Bombo Champ, no, labi na gid mga pedestrian lane naton, and other road markings naton sa syudad in preparation sa aton nga opening sa face-to-face classes sa August, Bombo Champ. All right. With this information, kag sa time, as always, Sir Jack, thank you so much. Maayong hapon. Bombo Champ, sa inyo sa Bombo Radio, salamat ng termi dira sa inyo, kag maayong hapon liwat. Deriwabit si Mr. Jack Kunlo, ang head sa Public Safety Transportation and Management Office. Tiyan mo sini sa aton nga mga kuturan, why kita driya sa perdihon mo kung nagasunod lang kita sa mga ordinansa, nagasunod lang kita sa mga traffic laws naton. Why kita diri sa perdihon, tanan kita makaginansya sinadri. Kay una bes nga daan kung ang driver disiplinado, makalikaw na kita iya sa sining disgrasya sa dalanon. Kung ang mga layi, ang mga regulasyon ginapatuman, dako man ini nga faktor nga malikaw sa disgrasya kag subong man mangin matanunsay ang flow sang traffic. Hilabi pa nga ti looking forward na kita kag pakadto na kita sa face-to-face classes, magabag ka face-to-face classes, mga estudyante balik na ni stagsa nila ka mga eskwelahan. So expectaro naman naton ang volume sang tawo sa mga mayor nga dalanon magamit sang salakyan pribado man o di pampasahero. Tikon sa nasiling na naton kompleto gamit sang city government, deputized ang mga enforcer, mas mayo gini, mas mahapos magdisiplina sa mga motorista. Hingagawon ko lang bala akon sini nga balita
Interview naton si Police Captain Eduardo Siacol, may kantanan sa hold up sa 7-Eleven. Dira sa may MBH sa Nova bala. Sa distrito iya sang Haro. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti nagbakal ni siya kuno sang itlog, nagpakuno-kuno bakal itlog. Pagdaho ito kuno, sus Maria kagusip, gindeklarar ya dayon ang hold up ya. Ginapayag nga 10,000 pesos ang nakuha nga kwarta. Kag ang driver may getaway vehicle nga motorsiklo XRM ang iyang direksyon pakadto na iya sa Buhang Buntatala area pakadto sa Leganes. Apang mayara na sang makabing naton ining tawag sige ni Mombo Mel person of interest ang aton sino magkapulisan. O galing kino ba sino malang-alang kita simpo medyo malawig-lawig ng interview ta kay Captain Siacon. Siguro itinga natin sa Iban Sin Manus Public Affairs Program sang Bombo Radyo Iloilo. Lakip na latest update man naton sa sining ginapayag sang suspitsado nga aksidente nga natiruhan ang iyang karelasyon. Kay gindulong niya na kuno sa ila sining nga gate. Tapos gataklos siya sang 45, way pa holster. Di ka nahulog. Paghulog kuno pinulot ya, pagpulot ya, timing man to nga napitik ya kuno ang 45. Tigo gisdughan. Dead on arrival sa hospital ining 64 anyos nga babae dira sa may Patima, Natabo, distrito sang Haro. Anyway, tasar nato ni na karon sa masunod naton nga mga public affairs program sang Bombo Radyo Iloilo. Standby na sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ismombot siya, Mablanco Hover, gabilin sa imo sang marinay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Pandemya, masaming nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo ga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever ang isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babae nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sulod kag balibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw maghalin sa kaagahon hasta sa kahaponanon. Paano magaangkon sang dengue ang sa katawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue, kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog, may dala na nga virus. Ano ang mga palatandaan o konsintomas sang dengue? Hinaling nga hilanat nga nagadugay sang duha tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kon pagdugo sang ilong, panit o kon baba, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunlan kag kaundan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, palamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalanggitom, pagdasig pero mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Hindi lamang sa genes o kuntugas sang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o kon ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution.
Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidants sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefits sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para hapon sa inyo tanan mga kabombo. Ang atong oras, it is now 5 minutes after 2 o'clock. 5 minutos makalipas ang takna nga alas 2 sa hapon. Thursday kita today, May 19, 2022. May 19. I cannot forget this date. Secret. Anyway, kamusta ang aton dira nga mga beautiful kag mga gwapohon nga mga KLP lovers? Kamusta man ang aton nga mga OFWs? Kumusta ang trabaho? Kumusta ang inyong kondisyon? Kumusta ang inyong health? Welcome by, no? Nga sa tanan nga ginakumusta ko sa inyo, good ang inyong answer. As in, okay lang gid, dami gid. And very happy ang state of mind. Nami kon amo sina. Welcome diri sa KLP. Because happy ka mo today, I would be very, very happy also if you can already send your stories nga luyag nga ipa-share diri sa kahapon lamang program. Simple lang inyong himuon. And by the way, nagahulat diri ha, ang 1,000 pesos nga cash naton, premyo para sa aton nga mga mangin best story for the week. Sa imo nyo is isulat nyo ang inyong mga istorya and then i-email ninyo ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man, mahilig ka magyapon nga magsulat, nila ka mo yung mag-computerize ng inyong mga stories. Wag problema.
good gid na sa gihapon. So isulat and then ipalabot care of sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radyo Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And so good luck gid sa inyo. I will be waiting for your stories. I hope okay gid ka mo dira, nakatulog-tulog na, napuro-piyungan na, energized na, kag ready na sa pagmangape or pag timpla sang juice or sa iba dira water na lang para safe. Sige, updatein niyo ako sa suning hapon. We have beautiful stories in store for you. Again, this is Tita Regine para sa KLP. Welcome everyone. Aring ato nga pambukas ng kalingawan para sa inyong tanan. And of course, this is from the Bombo Music Festival from Jose LG Fuentes, LDR. Good afternoon. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan, ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghupay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat gamay ang akong gibating apang kalit na wala. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa pangano. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Mga bula-bulating storya, I love you and I miss you more. Maoy gibalik-balik, wa nay kan-anay, wala nay pahuwayay, wa nay uliay. Never mind kay gikilig man, kay ang kamingaw nga akong ibating, diligid ka bayran o dollar. Bisagod sa ubiyong, ako gadang tuhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingot. Kay di sa layo ikaw giyon na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta, sa ngalan sa gugma andamag, paabot hangtod nga mo balik ka, ikaw ang kalipay.
Jose LG Fuentes, daghang salamat dong. Okay, gidra. LDR para sa inyo from the Bombo Music Festival. 12 minutos sa makaligad ang 2:00 sa hapon. Again, this is Tita Regine. I know, ara na kamo dira. Plastado na, waiting na to listen to beautiful stories diri sa KLP. So, ihatag ko na ini sa inyo. Yari yan sa lahat, luwag i-share diri sa aton ni Aquarius 18 sa Iloilo. Dear Tita Regine. Mayong hapon, kung sa tanan nga tagpalamati, isang siling nga programa KLP. Sa adlaw-adlaw ko nga pagpamati sa iyong mga program, Tita Regine. Nainganyo man ako nga ipadala ining akon kasaysayan nga wala ko gid na-expect nga matabo man sa akon kabuhi. Abi ko sa telenovela lang nga makita kay sa drama ko lang mabatian. Bago ko sugdan sa pagsaysay ining akon kasaysayan, palihog, tawag lang ako sa ngalan, nga Aquarius 18 sang Iloilo. Suguran ko na sa pagsaysay, Tita Reg. August 25, 2010, naglakat ako sa abroad. Hambal ko sa bana ko. Ga, hulaton mo gid ako. Ang mga bata, hindi mo gid magpabayan. Duha lang katuig, mapuli naman ako. Masupot lang kita para may ikapital kita sa negosyo. Kag hindi na dayon ako mag-abroad pa. Tita, 1 month pa lang ako sa abroad, okay pa ang akon bana. Pero mi pa siya nag-text sa akon. Kung day off ko, nag-Skype kami. Pero after 3 months, may nabato na ako nga text halin sa bana ko. Hambal sang text, love, nagasakay na ko sa jeep, mapuli na ko. Sa pagkatapos ko ba sa sang text niya, matiyag ko, nagtabo ang langit kagduta. Gintawgan ko ang bana ko, kaginsuknaan. Hambal niya, para na sa imuga, nga hindi ka gusto tawgon nga love how? Ginsabat ko siya, tita, nga, ga ang tawag mo sa akon, halin sang una nga nag-iba na tawag mo sa akon. Sabat niya, tita, para maiba naman. Ginambalan ko siya, nga sining ko, kayuhon mo magtago kung magtinunto ka. Hindi lang isa ka best ako makabaton sang text niya nga nagatalang sa akon nga para sa iya nga kirida, kundi madaham mo nga beses, Tita Regine. Hindi kita ko maributay kag nabatsyagan ko nga nag-iba na ang bana ko sa akon. Nagpangusisa ako, Tita Regine. Gintawgan ko ang iya nga magulang nga pareho man nagaobra dira sa dako nga mall. Kag hambal ko sa magulang niya, day, palihog ko abi bantay sa manghod mo nga daw may kinalain sa iya nga panghulag. Hambal sa magulang niya, babay ilang kay mangusisa ako buwas. Pagkasunod nga adlaw, nag-text ang magulang niya, tita. Confirmed, may kirida gid ang akon bana. Kaya kung mag-date sila, sa mall sila nagkakita ay kagdamo ang nakakilala sa akon bana. Kag kilala man ako nga ako ang iya asawa. Didto na nga nagsugod nga permi lang kami nag-aaway. Hindi lang siya makatext sa akon, iba na dayon ang ginaisip ko. Daw buang ako, Tita Regine. Maskin sino lang, tawgan ko sa mga upod niya sa work para nga usisaon ko kung sino ang babayi sang bana ko. Hindi ako makaobra mayo, kay siya lang ginaisip ko. Kagisa pa, tita, hindi ko gusto nga mag-broken family kami. Permi lang ako nagahibi, Tita Regine. Matulog ako, nagahibi. Pagbugtaw ko, hibi naman. Kisa makita ako sang akon amo, nagapalamarok ang akon mata. Ginpamangkot ako sang amo ko kung may problema ako. Hambal ko sa iya about sa husband ko. Ginsugid ko sa iya tanan, kag maayo man, naintindihan niya ako, tita.
Ginabalan ako sang amo ko, Aquarius, kung gusto mo, puli ka anay. Hatagan kita bakasyon to fix your family problem. Sa laktod, tita, nagpauli ako maskin 10 months pa lang ako, kag 1 month ang ginhatag sa akon sang amo ko nga bakasyon. Maskin wala ako sa dako nga kwarta para gamiton sa akon nga pagbakasyon. Nagpauli gid ako para lang nga masalbar ko pa ang amon nga pamilya. Sangara na ako sa Pinas, tita. Ginlagaw ko ang mga bata sa mall. Mapuli na kami. Gintawag ako sang bata ko nga subang kag nagpalayo sa tatay niya nga para hindi mabatian sang amay niya nga may isugid siya sa akon. Hambal niya sa akon, Nay, may hambal ako sa imo pero karon lang kung wala na si tatay. Hambal ko sa iya nga ano na. Abi ko may ipabakal siya sa akon nga hindi siya gusto makabalo ang amay niya. Aragid kami sa tubang sa isa ka fast food chain, tita. Hambal sa bata ko, Nay, diri na bala kami nagkaon ni tatay. Upod niya miga niya. 7 years old pa lang siya that time, Tita Reg. Ginusisa ako ang bata ko. Hambal ko sa bata ko, ano daging kaon niyo? Sabat niya sa akon, ang burger lang amo ni Toto. Tapos, iya sang miga ni tatay spaghetti gid. Tapos, hambal niya, hindi namon pagkaunon kay para kay tita Ardaw. Baw, tita. Pagkabati ko, daw nami nga sumbagon ang bana ko. Ginsukmaan ko ang bana ko, Tita Regine. Hambal niya, hindi daw matuod. Ginsabat ko siya, ang bata, hindi pa inakabalo magbinutig. Labi na gid ang bata mo. Hindi ina maghambal kung hindi na niya nakita. Nagkadlaw lang sa ako ng bana ko, tita. Pagka next day, nagkadto ako sa ginaobrahan sang bana ko. Kag didto, may nagsugid sa akon, kundi naga-estar kag naga-work ang babae. Sa nabalaan ko, kundi naga-work ang babae, kingkaduan ko, tita, para lang nga maistorya siya. Ipaintindi sa iya nga kung pwede, palayuan niya ang bana ko. Tungod, may mga bata kami, kagkasal kami sang bana ko. Pero pag abot ko sa ginaobrahan niya, wala dito ang babae sang bana ko. Mga kaupod lang niya ang ako na istorya, kaginsugid sa akon sa mga kaupod niya, nga permi nagakadto ang akon bana sa iya. Kag nagakadto man siya sa balay gid mismo sang babae. Hambal ko sa upod niya, balaan sang pamilya niya, nga pamilyado ang lalaki. Sabat sang isa niya kaniga, nga kaupod niya sa work, wala manang, kaya ang pakilala niya sa nanay kag tatay niya, soltero ang bana mo. Wala gid kami nagkitaay sang babae, tita. Nagpuli na lang ako, pero hambal ko sa kaugalingon ko, mabalik gid ako para nga maistorya ko ang babae. So balik ako sa balay, tita. Ang bana ko, permi lang may dala nga ilimnon halin sa iya nga obra. Kada gabi gid, nagainom siya, kag hindi kami makaistoryahanay sang maayo, tungod tapos niya panyapon, inom kag magtulog. Ako naman, tita, ginahibi ko na lang sang tago ang kalain sang buot ko. Wala ako sang sugiran, maski nanay ko, tungod hindi ko gusto nga mag-entra ang ako nanay kag mga utod ko sa amon nga problema. Pero nakabalo na sila nga nagatinunto ang bana ko, pero hambal ko sa ila, ako na lang bahala magsulbar sa problema ko. One time, tita, nakita ako sang akon isa ka utod nga lalaki nga nagahibi. Nagapanila gali siya, tita, pero wala lang siya nagapasatong. Pagkaaga, ginambala niya ang bana ko. Nga ginapahibi mo permi ang utod ko. Nagdako kami, wala na namon siya ginapahibi. Palangga na namon siya. Gani, kayuhon mo. Kay kung ano gani matabo sa utod namon, pasensyahanay na lang kita. Abaw, tita, nagpuli bana ko, akig siya. Kay kuno nga nag-entra mga utod ko sa problema namon.
Ginakulbaan ako tita, kay base mag-abtanay ang bana ko, kag ang mga utod ko, kag base ano pa ang matabo. Halinan sad to tita, wala na ako nagapakita sa mga utod ko, nga nagahibi ako kada gabi. Pero nabalaan nila, maskin di ako magpanugid kung ano kasakit ang ginabatsyag ko. Nagligad ang inadlaw, sinimana, wala gid gihapon sang pagbago ang bana ko. Naging worse na gid gani siya tita. One time, nagpuli siya, may dala siya nga ilimnon, ang dako gid nga bote. Wala ako nagainom tita, pero sang time nga to, nag-inom ako. Nag-inom ako kay hambal nila, kung mahubog ka, madula ang problema mo. So nag-inom ako tita, isa ka long neck. Wala pa mabuksan, hambal ko sa bana ko, inom ta. Total, permi ka man nag-inom, parisan ta ka, para may kaupod ka sa pag-inom. Ginbuksan ko ang ilim nun tita, ginbabayan man lang ako sang bana ko, kay abi niya, nagalahog ako, kay balaan niya, nga wala ako nagainom sa atubang niya. Gininom ko ang ilim nun tita, ginong-ong ko lang ang ilim nun niya, nga wala tubig-tubig. Tita, ginatulok lang niya ako, kay hindi siya makapati nga nag-inom ako. Ginagaw niya sa akon ang botelya, kag natunga ko gid tita sa pag-inom. Ang pamatsyag ko, Tita Regine, daw nasunog ang tinai ko, kay puwerte ka init sa tiyan. After 10 minutes, nabatsyagan ko tita, nga nagatiyog ang balay, kag nagaikis ako kung maglakat. Dito nga, hubog na gali ako, Tita Regine. Nabalaan ko kung ano ginahimo kag ginapanghambal ko, pero hindi ko makontrol ang lawas ko. Didto ko na siya ginsuknaan nga nagahibi ako tita. Ginakos ako sang bana ko kag ginpapungko. Nagawaras ako tita, tungod pamatsyag ko, kainit sang bilog ko nga lawas. Nagkadto ako sa banyo para maligo, kay gusto ko mahimasmasan ako. Nagalakat ako tita, nagaikis ang agi ko. Sige ang hibi ko. Hambal ko sa kaugalingon ko. Nga wala man ni nadula ang problema ko. Pagkaaga tita, naglakat ang bana ko sa iya obra. Ako naman, ginhimos ko mga bata, kagindala sa balay ni nanay. Ginhambal ko si nanay, nga bantayan niya anay mga bata, kay may kaduan lang ako nga importante. Likom sa ila, ginbalikan ko ang ginaobrahan sa babayi sang akon bana, kag dito, naabdan ko siya tita. Pag-abot ko sa ginaobrahan niya, ginpangita ko siya. Ara siya Tita Regine sa sulod, pero wala siya magwa. Habal ko sa iya, gwa da anay day, kay gusto ko lang nga istoryahon kita. Wala gid siya nagwa tita. After 20 minutes, nag-abot ang bana ko, sakay sa motor. Pagkita niya sa akon, abaw, ipamangkot pa niya ako, kung nga ara ko da. Habang niya sa akon, tita, nagaano ka da? Sabat ko sa iya, wala may istoryahon lang ko. Wala gid ako gali sa nabalaan. Gin-text gali isang babayi ang bana ko, nga ara ako sa workplace niya. Amo to nga nagkadto ang bana ko sa lugar kundiin naga-work ang babayi. Siguro nahadlok ang babayi nga basi goramuson ko siya or pakahuyan ko siya sa damo tao. After 10 minutes, nagwa ang babayi. Kaya ara na ang bana ko. Nagistoryahanay kami nga tatlo tita. Ginambalan ko ang bana ko. Subong kay nagatubangay kita nga tatlo. Sino pilion mo? Ginpapili ko ang bana ko, Tita Regine, hambalya, kamo sa mga bata. Tungod kamo ang pamilya ko. Ginhambal niya ina sa atubang sang babae. Ginambalan ko ang babae. Sigihon mo pa nga makipagrelasyon ka sa bana ko? Pensaron mo, ang lalaki nga pag-aupdan mo may mga kabataan, kag kasal. Mientras hindi siya maging imo. Dalaga ka,
Pangita ka sang lalaki nga wala sabit. Pangita ka sang lalaki nga ikaw lang ang manag-iya sa iya. Hindi ang may mga kabataan kag asawa. Ginambalan ko pa ang babae, tita, nga kung makipag-upod ka gidman sa bana ko, hindi ako ang ginkuhaan mo, kundi mga bata ko. Kay man, ang tatay nila, isa lang. Hindi pwede maislan. Akon, siling ko sa babae, bana lang ina. Kung madula na, pwede ko maislan, maskin pila pa kabilog. Pero ang tatay sa mga bata ko, isa lang. Hambal ko pa sa babae, tita, pangita ka sa lalaki nga makaupod mo habang buhay. Hindi ka magupod sa bana ko nga may sabit. Nagahipos lang ang babae, tita. After nga nag-istoryahanay kami, mapuli na kami sang bana ko. Abaw, ang kabalan ko nga bana, mahulam pa kwarta sa babae. The way nga mag-istoryahanay sila, Tita Regine, ang sweetness, ara pa. Didto ginhambal ko sa kaugalingon ko, na siguro, before kami mag-atubangay nga tatlo, nakaistoryahanay na sila, nga kung ano ang hambal sang bana ko, oo lang ang sabat sang babae. Isa na lang kasi mana, Tita Regine, mabalik na ako sa abroad. Ginapanilagan ko ang akon bana, pero wala gid sang pagbago. Likom gali sa akon, tita, sila man gihapon gali sang babae. Nagakontakanay pagali sila gihapon. Nabalaan ko lang, tita, sa pakaisa mismo sang babae, tungod siya ang nagsugid sa akon. Nagabot na ang petsa nga inugbalik ko na sa abroad. Ginistorya ko ang bana ko. Ginabalan ko siya nga siling ko ga, mabalik na kubwas, tani, mahulat mo ako, dangat nga matapos ang akon nga contract. Tani, hindi mo pagubon ang aton pamilya nga ikaw ang nagtukod. Ang pagpalayo ko sa inyo, hindi para sa akon, kundi para sa aton, para sa future sang aton mga bata. Wala gid siya naghahambal sa akon, tita. Nagahipos lang siya. Sang aga nga mabalik na ako, tita, ginambalan ako sang bana ko, nga himuson ko man daw mga bayo niya, kay didto lang daw siya matiner sa balay sang iya nanay, kay lapit lang daw sa workplace niya, para makasave daw siya sa pamasahe. Nagpasugot naman ako, tita, gani ginhimos ko man mga bayo niya, dungan kami naglakat sa city. Hambal ko sa iya, dulong mo ako sa airport, sabat niya, hindi guro, may obra ko, muna hambal niya sa akon. Tiyamba ko sa iya, absent ka anay, half day ka lang work. Nagpasugot man siya, Tita Regine. Before kami magsakay sa van, going to the airport, ginabalan ko siya, tita, ga, tani mahulat mo ako sa pagbalik ko. 1 year pa nga madula ako sa imo. Why ko kabalo kung ano matabo sa 1 year nga ina. Pero kung ano gidman matabo sa pangabuhita. Kung mag-upod ka gidman sa babayi, batunon ko. Mahibi ako, pero once nga maka-move on ako, pasensyahanay na lang gid kita, kay wala ka na balikan pa. Nagsabat ang bana ko sa akon, nga hulaton takaga. Nagsakay kami sa van, pakadto sa airport. Wala pa kami makaabot sa airport. May nagtawag sa iya, tita. Why ko kabalo kung sino? Pero hambal niya, sa opisina daw nila. Gani na naog siya, kag nagbalik sa city. Balik sa akon, tita, ako na lang nagkadto sa airport. Sangara na ako sa abroad. 1 week pa lang ako, may nabato naman ako nga mga text halin sa mga kaupod niya sa work. Nagapanugin, nga permi lang nila makita ang bana ko. Kaupod naman sang iya babae. Dito naman, permi na kami nag-aaway, tita. Kada tawag ko sa iya, ginasing alana niya ako. Dangat, nga worse na gid ang away namon. After a few weeks, tita, nadisgrasya ang bana ko sa motor tungod hubog. Ginpabalo ako sa magulang niya. Mayo man, kay wala man siya natamaan. Nakagwa man siya dayon sa hospital.
Abi ko tita, mabag-o na ang bana ko tungod sa natabo sa iya. Pero, nagsala ako. Didto pagid, nga didto siya nagkapit sa babae. Ako tita, wala ako may mahimo, tungod hasta lang ako sa tawag. Kada tawag ko, puro away na lang kami. Puro masakit na lang ang mga tinaga ang mabatian ko sa iya. Pero, digid ako nag-give up. Tita, maskin nga permi kami nag-aaway, wala ako nag-give up. Ginaisip ko nga mabuo ko pa ang pamilya ko after nga matapos ko ang contract ko. Nagligad ang mga binulan, tita. May nabaton ako nga text halin sa magulang sang bana ko nga nagaupod na ang bana ko kag ang babae niya tungod nagabusong na ini. Didto kag nag-give up na ako, tita. What happened? Next, kay nag-give up na siya, nag-give up man bala ang husband. Naguliay pa bala sila, na-fix pa nila ang ilang problem, kabudlay, no? Kay tila UI sila, siya dito sa abroad, ang husband din nagapabilin, pero nagtinunto. Siyempre, wala na ito, hindi ka magaling nira, ha? Lantuan na ito, anong ending sa sininga istorya diri sa ato ni Aquarius 18 sa Iloilo City. Sa aton kapagpanumbalik, padayon ng takag tapuson ng ining istorya. 33 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon, magbalik ang KLP with Tita Regine. Pagkatapos lang gid sa pinakamang importante nga mga pahanamdam. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan. Balik kita, diri sa istorya ni Aquarius 18. So, Tita Regine, nag-give up na ako. Permi na lang ako nagahibi, tita. Wala sang adlaw nga wala ako nagahibi. Kisa, tita, samtang nagaobra ako, nagahibi ako. Ang ginahimo ko, nagasulod ako sa CR, kag didto, ginabirahan ko hibi. Kung mag-okay na gani pamatsyag ko, panghilamos ako, kag ginahambalan ko lang kaugalingon ko. Siling ko, kapit lang self. Pinsaron mo, may bata ka nga nagahulat sa imo. Kisa tita, may point na nga nami na lang maglukso sa building. Pero kada piyong ko sa mga mata ko, makita ko si Mama Mary nga nagahambal. Kung manginmatay ka, kaluluoy ang mga bata mo. Kagdira nga mahimasmasan ako, tita. Ginaisip ko na lang nga kailangan maging matatag ako alang-alang sa mga bata ko. After a few months, tita, natapos ko ang contract ko, pero wala ako nagpuli. Sa laktod, nagpangita ako sang bag-o nga amo. Gindula ko ang tanan nga contacts ko sa bana ko, pati sa pamilya niya. Tungod, gusto ko na nga maka-move on sa iya. After 2 years,
Tita, natapos ko naman ang contract ko. Nagpuli ako, kag okay naman ang akong pamatsyag. Waay na ako sagad hibi, kag hambal ko, time na nga makaatubang ko ang ex-husband ko. Sang-ara na ako sa Pinas, tita. Natural, ginhandaan ko gid. Sa 2 years nga wala ako nagpuli, nagpagwapa gid ako, tita, kag nagpa-sexy. Pagka next day nga nag-abot ako, tita, naglagaw ako sa workplace ng akong ex-husband. Kada makakita sa akon nga mga kaupod niya sa work, nagkakatingala, nga nagbago ako. Daw dalaga lang daw ako. Wala ko gin-expect. Tita, nagkita ay kami sang ex ko. Nakita niya ako, tita. Kag nakita ko sa iya, nakibot siya nga nakita niya ako. Hambal niya sa akon, ay, nag-abot ka na gali? Sabat ko sa iya, di, kumusta ka na di? Hambal niya sa akon, ari, amo man gihapon. Nangamusta siya sa akon, pero wala ko na siya ginsabat. Ginkadlawan ko lang siya, kag magtalikod, tita. Sa nagalakat ako, Tita Regine, dito nga nakahambal ako sa kaugalingon ko, nga totally naka-move on na gid man ako. Ang pagpalangga ko sang una sa iya, ang paghigugma ko sa iya sang una, tanan ina nadula. Tungod sang kasakit nga ginhimo niya sa ako. Before matapos ang akong bakasyon, tita, naggadto ako sa barangay hall sa diin naga-estar ang ex ko. Ginistorya ko ang kapitan nga mangayo ako sustento para sa mga bata ko. Nagatubangay kami, tita, sa kapitan, nagistoryahanay kami, kag ginabasol niya ako. Kung wala lang daw ako naglakat, wala naguba ang amon pamilya. Hambal ko sa iya, ikaw ang naguba sang family ta, kay ikaw ang nagpangita sang iban. Why mo gid ako ginhulat? Tapos nagambal siya sa akon, tita. Akon magbalik siya sa akon, batunon ko pa daw siya. Hambal ko naman sa iya, nga hindi ka happy sa life mo, subong? Pasensya na, hambal ko sa iya. Naka-move on na ako. Maskin wala ka, mabuhi ako. Hambal ko sa iya. Naistoryahanay kita, subong, para sa mga bata. Kay responsibilidad mo nga mahatag ka sustento sa ila. Tungod legal ang mga bata mo sa akon. 3K ang ginpangayo ko sa iya, Tita Regine. Nag-agreement siya. Sang primero, okay pa, tita. Makahatag pa siya sang ginagrihan namon. Pero after a few months, wala na siya naghatag. Kaya ang rason niya, kadako daw sang ginapangayo ko para sa mga bata. Wala ako may mahimo, tita, tungod kalayo sa akon. Pero nagbakasyon ako liwat, ginpatawag ko naman siya liwat sa barangay. Kag didto, nag-atubangay naman kami liwat. Sang-ara na naman kami sa barangay. Ginpamangkot siya sang kapitan, hambal niya sa ex ko. Ano natabo, nga ari naman ang asawa mo. Abi ko, okay na nga mahatag ka financial support sa mga bata mo. Nga ari naman siya. Sabat niya sa kapitan, tita. No, bikap, kay kadako gid ang pangayo niya. Nabudlayan ako daan kay may ginagatas pa ako. Kulang gid katama ang sweldo ko. Ginsaway siya sang kapitan, tita. Namalan siya. Balaan mo galing nga nabudlayan ka, nga nagpangita ka pagid sang isa mo ka pamilya. Kay hindi ka kasugod sa duwa ka pamilya. Tsakto lang magdoko ang bana ko, tita. Ginabalan siya ni kapitan, tita. Nga buligan namon ang asawa mo tungod legal siya. Bala ka na magpangita sang inugatag mo para sa mga bata mo. Kay kung iakusar ka sang asawa mo, sigurado nga mapreso ka kay may bata ka na sa ginaulo-upod mo. Nagahipos lang ang bana ko, tita. Ginistorya niya ako nga kung pwede. 1.5 na lang ang hatag niya para sa mga bata. Kay ginakulang gid siya. Naluoy man ako sa iya, tita. Gani nga, nagpasugot na lang ako. Ang importante, makahatag siya kada bulan.
Maskin 1.5 na lang ginahatag niya tita, pero kisa, nagapalya pa siya. Dangat nga nauntat naman ang paghatag niya para sa mga bata. Tita, nagbakasyon naman ako. Balan mo tita, yearly ako nagbakasyon. Gitpatawag ko naman siya sa barangay tita para nga maghatag naman siya sa financial support sa mga bata. Kung tutuusin, kaya ko ang mga bata suportaran. Maskin hindi siya maghatag. Pero ang akon lang, maskin sa amo na lang na nga paagi, hindi man maglayo ang buot sa mga bata sa iya. Kag para nga maglapit man ang buot sa mga bata sa ila amay. Sa subong tita, mayo man kay sige ang hatag niya. Maskin paano, kag ginakuha lang kada katapusan sang bata ko sa iya. Subong, ari man gihapon ako sa abroad, kag wala ako makabalo kung hastasan o ako diri. Subong tita, ang akon bana, nagaupod na sila sang babayi, kag may duha naman sila kabilog na bata. Kag kung magbakasyon ako tita Reg, kag magkita ay kami isang ex-bana ko, daw pareho lang, nga friends na lang kami. Happy na ako sa kung anuman ang naabdan ko. Nakakita sa maayo nga amo, nga pamilya, ang pagkabig nila sa akon. Subong tita, dalagita, kag solterito na ang akon mga bata. Tani, madamo pa ko istorya, pero malawig na gidini. So pasensya ka na sa malawig ko nga sulat. Kung may kulang, imo lang dugangan. Kisa, balaan tita, mahilig ako mag-shortcut sa mga words ko. So madamo gid salamat sa pagbasa mo sa akong sulat, kabay na lingaw ko man ang imo, madamo nga mga tagpalamati. More power and good health, Tita Reg, ang mga tinahuron, Aquarius 18, sang Iloilo. Well, ang pagbulagay sa mag-asawa, no? Because nagpalayo ang isa, this is just one of the scenarios nga aton makita, nga aton nga mababatian sa mga mag-asawa nga nagalayo ay. Sometimes, ang isa ka party nga ato sa abroad, amo man, no? Ang nagatinunto, o kaisa, ang nabilin diri nga party, amo man nina ang nagatinunto. Pero ang bottom line is, kanugon. When supposedly, nag-focus sila no, sa goal nila, nga ang sugtanta ka, nga maglakad ka, nga ang nagalisensya ako sa imo, nga malakat kita ko. Para sa ano? No? Kung tani bala kon dira sila nag-zero in sa kung ano nga mga goals, ang luyag nila nga malabuot sa ilang separation because we know that is not easy. Sa asawa man nga naglakat or sa bana man nga nabilin diri. But it's just that, no? Kung kaisa, ang kada isa sa aton, may ara man kita nga rason, may kanya-kanya kita nga kahinaan, that sometimes ang ini nga kahinaan, kung hindi naton makontrol, hindi naton makontain, ang mga din, no? Ang nagadala sa aton sa kalaglagan. And exactly, this is what happened sa inyo nga duha. Aquarius 18, nangin mahuyang ang imo nga husband. Kag nadalagid siya, no? Sa temptasyon, ang iyang reason out lang is that naglakat ka, kay nagpalayo ka. So probably, according sa iya, kung wala ka naglakat, basi okay pa man ka mga duha, no? But we do not know. We do not know. Well, you said you have moved on, and siya, he has his own life now, he has his own family. You said, daw friends naman lang kamo, no? Sa pagpuli-puli mo di, kung magkita ka mga duha, daw friends naman lang kamo. So that means, you already have accepted ang nadangatan sa inyong pamilya nga hindi na kamubuo, but there are still 2 kids, no? Nga somehow, nagahugpong gihapon sa inyo. May connection gihapon kamo sa isa kag isa because you are both parents sa sining mga kabataan. And so let's just hope nga kung wala na gid man sang pait dira sa inyo nga mga tagipusoon, you can just remain as friends and be still, no, parents sa inyo nga mga kabataan. For the sake sa inyo nga mga kabataan, no? Remain as good parents sa ila.
even if tagsa sa inyo may kanya-kanya na nga kaugalingon nga pangabuhi. Thank you so much sa imo, kag salamat sa dako gid, no? Nga butang, gimbili mo diri sa amon something for us to think about sa mga asawa nga nagalakat, sa mga bana nga nabilin diri, or maybe sa mga bana nga nagalakat, sa mga asawa nga nagakabilin diri. You need to be really strong for you, no, to be able to keep your family intact. Kay left and right, no, ang mga temptasyon, left and right, ang mga struggles, ang mga challenges. So you really have to prepare. When you say maglayo ay kamo, kinahanglan, no, emotionally, physically, psychologically, i-ready nyo gid ang inyong mga kaugalingon. Good luck sa imo, Aquarius 18, and thank you for your story. 47 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon, magabalik ang kahapon lamang program pagkatapos lang gid sa pila ka may importante nga mga kahibalo. Ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Mga dapat imo nagud malikawan ang sunog sa balay. Regular nga usisaon ang mga electric wiring sa balay. Isli ang may mga samad nga sakit. Likawing electric overloading. Dapat may nakadesignar nga separado nga outlet para sa dalaggo nga mga appliances. Kaangay sang air conditioners kag refrigerator. Diri sa KLP, kung nagapanumdum ka mo, ano ang mga pwede nyo mahimo sa sininga weekend, din ka mo makadto, din ka mo mapaliwaliwa. Well, yari ang mga exciting events dira sa Plazuela de Iloilo sa subong nga semana, tubtob Mayo 22 sa sininga tuig. Sa Biyernes, that's May 20, ang sold out band magalingaw sa aton paagi sa variety of pop songs in a 2-hour musical event sa Thank God It's Biyernes. Magasugod din alas 6 sa gabi. So nagkatuan kita. May 21, Saturday, ang pop songs liwat nga magadominar sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo together with the Metro 40 Band sa 2 ka oras nga musical presentation sa concert at the Plaza nga magaumpisa alas 6 man sa gabi. Sa sininga event, be ready bangod nga napulo ka mga concert at the Plaza Mugs ang iga-raffle sa tanan nga mga patrons. Pagka Domingo, ang tanan ginaimbitar nga mag-attend sa regular Sunday Mass sa La Tolda, umpisa las 11 sa aga. Pangamuyuan ta ang tanan nga Filipinos nga mag-embrace ang unity bilang pamaagi sa economic recovery rather than division. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Kag sa mga nagapangita dira sa pwede nga mapwestuhan sa ilang negosyo, yari ang paligid nga i-check ninyo the green tent sa mga negosyo, especially nga apektado sa pagtaas ng kaso sa COVID-19. Ang Plazuela de Iloilo nagatanyag sa inyo sang the green tents. May siyam ka tents nga may kasangkaron nga 3 by 3 meters sampat dinhi sa inyong negosyo. Ini nga mga green tents ang nahamtang malapit sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo. Ini nga mga green tents ang perfect place gid sa imong negosyo bangod sa open air setting para malikawan ang paglaptas ng COVID-19. For inquiries, pwede ka mo nga mag-contact sa kay Feby o kung Michelle sa telephone numbers 0906-106-5060. Pwede man sa 0936
489-2172. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. And we're just about ready to read some story din ni Sai. Ano ina? Nagagahod. Yan rin ang story ni Sai sa 2nd District, and it says, Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo, Tita Regine, gusto tanan nga mga tagpalamati, isang paborito ko nga Bombo Radyo. Tawag lang ako kay Sai, sa 2nd District of Iloilo. Iningakon ko sa isayan, parte sa akon inagihan sa kabuhi. 8 kami ka magulutod, kay ikaduha ako, 4 babayi, kag 4 man nga lalaki. Sa elementary pa ako, dito ako sa lola ko nagstay, hasta nga makagraduate. Pag high school, nagbalik ako sa amon mismo nga balay, kay hindi man gid marayo. Akon tatay, Tita Reg, palahubog ini, kag ako nanay sa sulod balay lang. Tungod nga kapigado sa amon pangabuhi, pamugon lang obra namon kung wala sang klase. Kaisa ang akon balon, puro mais, mga tinigang, or mais nga tinigang, kag akon dapli, ice candy lang. Mabudlay ang amon pangabuhi. Abi mo, Tita Reg, kaisa nagabayo pa ako sang palay, kag tig-angon, antes balunon, antes makadto sa eskwelahan, kag malayo pa amon tubig. Tiko na aga, 4 a.m. ako gabugtaw, makadto sa bubon, manglaba kag maligo. Kag malayo pagid ang eskwelahan sa amon lugar. Like, 1 ka oras amon panaw, kay duha pa lang ka jeep gabiyahe sa amon lugar. So nakagraduate na ako sa high school, tita. Nag-eskwela ako sa college, kag isa ako ka working student sa isa ka family friend namon sa city. 2 years ko nga course, tita. 3 years ko na natapos, kay hindi full-time akong pag-eskwela. Kay gaobra pa ako sa sulod sang balay. Kabudlay man, tita, kay aga pa ako magbugtaw, manglimpyo, manglaba, manghalay sang linabhan, kag maluto, antes magkadto sa school. Pagpuli ko halin sa school, mamunpon pa ako sa mga linabhan ko, kag mamalansya. Tapos, maluto naman sang panyapon. Pero nakaya ko man ang tanan nga kabudlay. Para nga makabulig sa ako nanay kag tatay kag mga utod. Sa nakatapos na ako sang college, tita nag-apply ako abroad bilang isa ka OFW sa Singapore. 19 years old pa lang ako. Sang dito na ako, sa kaluoy sang Diyos, maayo man akong employer. Natapos ko gid man ang 2 years ko dito, kag tanan-tanan ko nga sweldo, ginpadala ko sa akong pamilya para malipay sila. After 2 years, nag-apply ako pa Hong Kong, kag naswerte naman ako, kay bisan mabudlay, okay man akong employer. So nasa Hong Kong na ako, tita, nagmasakit ang babae ko nga manghod. Hasta napatay. Kag tanan ko nga sweldo, didto lang tanan, nagkadto, gasto sa akong manghod. Pero wala gid siya nakasurvive. Sa pihak nga bahin, nagpadayon Japon ako obra para mabulig sa akong ginikanan. Nagpa-Hong Kong gali ako, tita, serbisyo sa akong pamilya. Hasta ako nakapamana. Mga 7 years man, tita, sila nag-enjoy sa akong sweldo. Sa pihak nga bahin, tita, may trahedya sa akong kabuhi nga hindi ko malipatan. 4 minutes before 3 o'clock, mga kabombo, sige, magabalik kita, ha? So that's sa ato yung pagbalik. Why na nang daw nag-disturb nga ina nga sound. Let's hope. Magabalik ang KLP pagkatapos lang gid. So pila kami importante nga mga pahibalo.
Hindi makitaan sang kabataan ang ginabutangan sang posporo kag lighter. Bantayigid ang imo ginaluto nga pagkaon. Ang ginapabayan nga linuto amo ay katatlo nga rason sang sunog nga nagaluntad sa sulod sang balay. Kung ikaw ang may kadtuan, siguraduha nga may magabulos sa imo sa pagbantay o kung hindi gani, patya ang stove. O sisaon ang inyong kusina antes ka mo magtulog. Siguraduha man nga napatay ang liquefied petroleum gas o kung LPG. Maghanda gid sang fire extinguisher bangod ang kusina, ang pinakaposible nga lugar nga mahimo umpisahan sang sunog. Ihanda ang fire escape plan nga nagalakip sang escape routes kag meeting places. Siguraduha nga nadiskusyonan na ini sang bilog nga pamilya agud mahibaluan nila ang dapat himuon sa tion sang emerhensya. Pahanumdom halin sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radyo, Bombo! Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever ang isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sulod kag balibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw maghalin sa kaagahon hasta sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue, kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog, may dala na nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas? Sulat rin ni Sai, Tita Regine, sa pihak nga bahin, may trahedya sa akon kabuhi nga hindi ko malipatan. Kay diri ako sa abroad, kay napatay akon nga bana. Adlaw-adlaw namon nga routine, chat, pero sa ato nga time, tita, wala na siya ga reply sa akon. Kag so wala ako nahibaluan. Sa hospital nagali siya tita, kay nagsakit kuno tiyan niya. Kag wala gid nila ako ginpahibalo dayon. So nibalan ko na nga na hospital siya, nakaistorya pa kami sa telepono, pero gamay lang ang mga tinaga. Kay gawori man ako, kay sakit tiyan niya, may istorbo siya. After sa ikadwa ko nga tawag, hindi na siya makahambal tita. Kag sa ato nga time, naghibi na lang ako. Pagkagabi nga ato, gin-transfer siya sa Cebu nga hospital, pero sa malain nga palad, napatay gid siya tita. Grabe nga nabatyagan ko nga kasubo sa ato nga time. Gusto ko man mapatay, pero ginaisip ko, ang isa ka bata namon nga lalaki. Nga kung mapatay ako, paano amon nga bata? Kag 5 years old pa lang bata namon, kag lalaki ini siya tita. Well, mga kabombo, sige, buwas na lang niyan atong tapusan. Ang sulat rin ni Sai sa 3rd District, parang limpyo-limpyo ginamabatian nyo ha. By tomorrow, ang ining katapusan nga bahin sa sulat rin ni Sai sa aton. So for your stories dira, palabot lang, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man yung ginasulat, kag ginapadala care out. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Salamat sa inyo tanan. Magabalik ako buwas sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Thank you very much. Good afternoon and God